no? Para nga maghampang dira sa imo sini nga imahinasyon, makita mo kung ano ang nagaklinabo sa imo sini nga imahinasyon, mahambal na sa puertigin nga kahit law nga akon sa imo. Dali diri, kay bilanggoon ta ka sa akon nga mga butkon. Oh, may mga muamo sinabla sa aton sini nga mga kauturan. Pao kahumot-humot si mo bago paligo ang akon sini nga ginahigugma. Ari na, kay dapiton ko siya. Kahumot sang iya sini nga buhok. Oh, grabe. Oh, malahalon stateside. Kampiyon ang iya sining shampoo. Oh, importe ang iya sining hapon. Himo sa honey kagatas. Oh, mga maamot iti theater of the mind mo. Sa aton sining mga kabumbo. Amo kung tani ni. No? Sa aton sining mga kabumbong luyag ay pabutsyag ni Representative Bong Suntay, of which nakakuha sang atensyon, no? And siguro awkwardness kung hindi man offensive sa bahin sa mga kababainhan nga amo sina gali ang nagadalagan sa paminsaron sa mga lalaki pananglitan nga makakita sang matahom sini kag sexy nga babaye. Oh, pero real talk. Say man ina sa mga babaye sa aton sini mga kabumbo kung makakita sila sang lalaki nga ti fit, no? Ang lawas, may abs, grabe, bulto ang katawan kung sa mga manok pabla engineer, no? Bulto ang katawan, no? Tapos gwapuhon, oh. Lain-lain taste, may ara nga gusto moreno, may ara man nga gusto siniya nga fair ang light ang skin tone. Di mambal man ang babae siguro nga, habaw papang, oh, kung agbayan mo ko kaghakson mo ko, dumugon ko ginikaw. Oh, di amo man na sa aton sino magkabumbo, ugaling kay ti asta lang sa imahinasyon. Kung ang kilala ko pa Noy, subong ya, asta na lang ko sa love to look. Oh, love to look na lang kag taguon ko na lang yung sakon sining kaugalingon. Amo nang gusto nga ipabutsyag ni 4th District Representative Bong Suntay. Ugaling sa aton sini mga kabumbo, no? Siguro ti lapit-lapit iya in the brink of offensive naman sa bahin sa mga kababainhan ang ginbuyan sini nga mga tinaga sang representative hilabi pa nga yara sila karon sa diskusyon sang isa iya ka seryoso nga issue, no? Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. That is why nga may isa ka representative nga nag-call out sa kay Representative Suntay kag ginapangabay ng iya sini nga manifestation kakson or kuhaon, no? Sa record sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. And then may manifestation man si Representative Abante, of which gintawag sini niya Banwa nga ti hindi mo na iya pwedeng idalon diri, no? Ang punto is idalon diri sa diskusyon naton kay tama ina iya ka layo sa punto, no? Yari pa gid bala ang pila ka mga kabahin sang naghatag manduag, no? Sa second day sang House session sa impeachment case ni VP Sara. Sometimes when I go home late, my wife always threatens to kill me. Sabi sa akin ng asawa ko, papatayin kita na eh. Umaga ka na naman umuwi. And you know, my wife is the queen of our home, ha? And she is highly respected by everyone in our household. But you know, I am still alive. And my wife only kills me with love. Common sense dictates that if you are really serious in killing someone, you do not announce it to the whole world. Why would you announce that you will kill someone if you really intend to kill someone? Common sense dictates otherwise. Thank you, Madam Chair. Madam Chair. Thank you. Honorable Abante. With due respect to Congressman Suntay, I do not know if he is lawyering with for the Vice President, because I would even think that he is right now defending her. Pero ito
You have seen the video. Whether it be that he is joking, that's between her, diba? Thing is this, that amounts to a credible threat against the president, the first lady, and the speaker. That is not political noise, just like what he's saying about his wife. What he's saying about his wife is only political noise. No, but my wife But that a is not politician. political noise, Madam Chair. That is a red flag for national stability and constitutional order. Why? The Vice President is not a private citizen. The wife of Congressman Suntay is a private citizen, but not the Vice President. The office of the Vice President carries access, influence, and security resources. That is why the standard for public trust is higher, not lower. Oh, deriwavit ang payag ni Congressman Benny Abante. Nya daw ginabugaduhan mo di Vice Presidente. Aw, mo ning kinalain no. Sa aton sini nga mga kabumbo, si Vice President Sara Duterte di ka private citizen. Ang asawa mo ya private citizen. Oh, sa aton sini nga mga kasimanwari pagin ba lang dugang sini nga kasugpon tawag sang atensyon ni Congressman Suntay, Bong Suntay sa isa man ka representative now sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. I think we are starting a dangerous precedent because now we are censoring manifestations which is neither illegal or immoral. So imagine we are conducting a hearing, but now statements which are neither immoral or illegal can be stricken out of the record without any reason. I think that's a terrible precedent that we're starting. The Honorable Thank you. Zamora. With all due respect to my friend, Congressman Bong Suntay, it is just the start of the Women's Month. And I don't think that we should be hearing such comments from our dear colleagues. We are not censuring anything, but we are reminding them that, in fact, we should support women by not saying these statements. Next week, Madam Chair, for the record, I'll be attending the UN conference on the Commission, 70th Commission on the Status of Women. This is, I'm sorry, Madam Chair, I just wanted to say this. And this is about removing structural barriers to women's empowerment. And things like this do not empower women. Thank you, Madam Chair. The Chair Yes. would like to Deriwavit state mga biyan that si if the manifestation... Representative Isabel Maria Bel Jorge Zamora Hornada. Oh, ang representative sang San Juan sa aton sini nga mga kabumbo sa pagsaway sa iya nga friend nga si Representative Bong Suntay sa hindi man insakto kag layo sa women empowerment, of which nga kita subong nagasulog man sa nga National Women's Month sa aton sini karon iya nga mga kabumbo hindi man kuno nagakabagay nga amo sini ang mangin topiko sa aton sini nga mga kasimaryo nabutang man karon sa hot seat ining si Representative Bong Suntay, but later on sa nga magpagkigangot na ini sa magkatapos ang media sa Bumbo Radio gin justify ni Representative Suntay ang luyag sini ipabutsyag sa House Committee on Justice. Standby sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ang statement from Representative Suntay.
Oh, no, wala. Kasi alam mo, one of the allegations were yung statements na binigay ni Vice President Sara na sinabi niya na i-imagine niya na dahil doon sa sitwasyon doon sa eskwelahan, ay imagine niya na parang gusto raw niyang putulan ng ulo si Presidente. Meron desire. So there's imagination and desire. Pero ang sinasabi na, stated din by Kong Rufus, yun naman hindi naman criminal act yung imagination at desire. Ang sinasabi ko lang, parang ako, yung not necessarily or specifically kay Ann lang, kahit kanino naman na siguro na someone from the opposite sex na who's a standout. You know, you cannot help having imagination or desire. Kaya nga, wala naman ako sinabi. Sabi ko, sometimes, you know, nagkakaroon ako ng imagination at desire. Yun lang. So there's nothing wrong. Kaya nga sinasabi ko, you know, we cannot censure everything because it sets a bad precedent. Di ibig sabihin, anong pa nakita dyan? Na ba yung composition pala ng komite, pagka meron kahit na isang word lang na sabihin mo na hindi nila magustuhan, they can strike it out of the record. And this is the second time that they struck out mga statements that I made, which are neither illegal, neither unlawful, but actually factual. There you have it, mga biyan, ang justification ni Representative Bong Suntay, no, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Do confer ko no kay kung hindi magustuhan sang House panel sang komitiba idulaon na lang nila iya. Pero engineer sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Suno pa gani sa isa naton kakilala nga fiscal. Lust is not a crime per se, but maybe an element of an offense. Jesus said that if you covet thy neighbor's wife, it is adultery. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Amo nang hambal sila nga thou shall not covet thy neighbor's wife mo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ano na siya? Ang ara na siya sa Ten Commandments. Inaiya ko no, sa aton sini nga mga kasimanwa, amo na iyang makabing naton nga offense, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Di magambal ikaw nga thou shall not covet. No? But silingon forbids an intense self-serving desire for what belongs to others, emphasizing the condition of the heart rather than just outward actions. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang pagnanasa ako no. Sa aton sini nga mga kasimanwa, amo na gani nga hambal man niya sang kilala ko, sinya ti Noy sa subong nga mga panyimpo, no, love tulok na lang gid kuya. Kag kun ano man darayang akon, no, sa ako na lang kaugalingon. Pero bisan pa, no, hambal sa piskal engineer makasala ka man yapo no sa aton sini nga mga kasimanwa, yung kumiliwat be. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan, ti makabig naton, makabig sini naton nga ang ginhimo nga remarks, general ko to kagina, yang ginhimo nga remarks ni Congressman Suntay, makabig nga adultery, no, sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Di luyag man lang kung tani isang representative nga ipaanggid, pero lain lang siya guro, no? Lain lang siya guro gingamit sini iyang subject bala sa aton sini nga mga kulturan. That is why nga na nangin controversial kaga nag-ani man sa nagkalilain sini nga pagpakamalaot, hilabi na karon sa bahin iya sang mga kababaynhan. No, pero
kung sa lalaki, abi engineer, kung ikaw abi ginapantasyahan sang mga babayi, ma-offend ka ihan. No? Oh. Sa aton, sino mga kultura, mambal bigro ng babae nga nagahandom gid si mo ba o kanabe o grabe perti nga mga maskulo ni engineer dyan, di bo? Oh, perti nga mga abso. Sos, Maria Kagusep. Oh, amo bisa na mo lang adlaw-adlaw akong sudanon, di kuya magreklamo ang pandisal sa iya sini nga hawak. Oh, pero kung sabahin naman sa mga lalaki abi pantasya ng isa ka babae, dira iya banwa kag mambal naton makabig ina nga offensive. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero sa lalaki la nanamian pag na yang mga lalaki magluwas lang kung ang nagapantasya sa lalaki ano ang lalaki man hindi bla mama siguro mo dyan Dave engineer nga papang bangkawa ako 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Total nakayuhom-yuhom na ta pero hindi ko man gusto iyang dulaon ng yuhom-yuhom sa inyo sining mga nawong pero nagpahanumdom diri ang Department of Energy sa posible sini nga halos kada semana may pagsaka sang presyo sang langis kasunod man sang tensyon nga nagaklinamo dito iya sa may Middle East. Sunod sa kay Department of Energy Director Attorney Rino Abad, natalana sila nga magpatigayon sang panibag-o no nga pagpakigasapol sa mga kompanya sang langis sini iyang adlaw matapos nga nagsaka gani ang presyo sa unang trading day sining semana, no? Bangod man sa kinagamo dito iya sa may Middle East. Gina-report niya bad nga ang gasolina halin sa $79.63 per barrel sa itong Biyernes nangin $90.32 kada bariles na ini sa aton sining mga kabumbo, no? Dito iya sa mean of Platts sa Singapore nga nagapakbutsa gid lamang nga mayara sang 3.5 ka pisos nga pagsaka kada litro, no? Sa aton sini nga mga kabumbo sa unang adlaw pa lamang sang krisis. Gina-estimate diri nga around $20 per barrel ang increase sa diesel, no? Base kuno maglabot sa 9 pesos per liter sa first day. May range naman ina kuno sa aton sini mga kuturan kag ginalawman nga tubtob siyam or tubtob anom hasta siyam ka pesos ang posible nga pagsaka naman iya banwa, no? Sa aton sini mga kuturan sa kerosene amo ning may pinakadako gin nga increase, no? Kay masubra $23 kada bariles, no? Nga translate ini sa 7 tubtob 10 pesos ang pagtaas kada litro. Hambal pa ni Abad siling niya istoryahan sa nasambitan sining pag sinapol sa mga local oil players ang oil price trend kung paano makapekto ini sa weekly price adjustment. Ti bangod sa sining nasambitan karon iya nga mga impormasyon sa aton sining mga kabumbo. Tiway na sang may mimo pa basta magtaas ganing presyo sang langis, may igaduso gid ina dayon banwa nga pagpataas sang presyo sang plitihan. No, presyo sang plitihan pasakaan man ina kay alang-alang karon iya ang magapangabagalang sini ang mga operator kag mga driver. Ti paborable gani iya sa bahin sa Land Transportation Franchising Regulatory Board nga magpatuban sang provisional fare hike sa mga pampubliko nga salakyan kung magalabot sa 60 pesos ang kada litro sa petrolyo. Tungod man sa gira dito iya sa Middle East, no? Umpisa kagapon nagpatingay na sang pagtaas ang presyo sa produktong petrolyo ang mga kompanya sang langis bangod man sa nangin hulag sang presyohanay sa
world market. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa suno kay Mendoza, ginatun-an karon sang LTFRB ang magnitude sang provisional fare hike kag kung san-o posible ipatuman no nga hindi man mapiktuhan sang dako gid kuno ang mga commuters sa pungsod sa Pilipinas. Piso sa lapi, 2 pesos, 3, no? Bisan pila pa da, basta gani may increase sa transportation fare, definitely may ara gid ina sang epekto sa mga sumalakay, sa mga commuter. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, no? Ti madugang naman ini sa set aside nila sang budget para sa ila sini nga transportation fare. Sa karon nga daan sa aton sini nga mga kasimanwa, pila gani engineer ang plite sa mga modernized bus o kung sa mga sa mga tawag sining mga traditional jeepney nga mga nagabiyahe pabla may ara sang 13 pesos, no? May ara sang 15 pesos, kung medyo layo-layo nagalabot sa 24 pesos. No, ti ko may magpasaka 24.50 abi mo sa aton sini nga mga kabumbo sa una nga kilometrahe amo nang isipay mo sa lapi ang pagbasaka or sa una nga 2 ka kilometro may piso nga pagsaka 2 pesos, so on and so forth. So definitely mapiktuhan gid sini ang mga commuters sa plite pa lang nila tagsa ka matag adlaw dako na ni nga hulab sa ilang sini nga budget. Hilabi pag gingadaan sa karon sini nga mga kuturan basta gani iya maghulag ang presyo pataas, no? Sa mga produktong petrolyo, ekspektaron mo na nga masinunod-sunod ina ang mga nagapanguna man nga balaklon, no? Nga magpasaka man sa ila sini nga presyo. Kay ti halos tanan sini iya nga mga inputs, mga biyan, farm inputs, no? Nagagamit gid iya sang produktong petrolyo para nga pagwa sa ila sini nga produktor, sa ila sini nga output magluwa sina may transportation pa. Alang-alang lang karon niya nga abagahon lang tanan sa mga mangunguma, abagahon lang sa mga operator, abagahon lang iya sa mga driver. So ila man ini banwa nga ipasa sa mga sumalakay kag sa mga konsumidor. Hindi lang niya isa tawo, hindi lang niya isa ka hanay, isa ka grupo, pangkabilugan ang epekto pananglitan nga magsaka ang presyo sa produktong petrolyo. Galing kiti amo ning sitwasyon ay kita sa may mimo kay sige pa tong binombanay sini nila kay man kon si former Commissioner Rowena Guanzon pa kay kung nagapamati lang, no, si President Donald Trump kag si Benjamin Netanyahu sa kay Senator Risa Ontiveros, panawagan ni Senator Risa Ontiveros sublang nga untat to na ning inaway ning. Di kunti hindi tani magsaka ang presyo sa produktong petrolyo, di ba? Anyway, balikan ta dugang mga balita kag impormasyon sa maray nga pagpalayag sa bumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kun apat ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradio Bombo. Luzon, Visayas, and Mindanao. This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-4 sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, kasong perjury inihain ni Vice President Sara Duterte laban kay Ramil Madriaga na kabilang doon sa mga pinagbabatayang naglabas ng impormasyon na ngayon ay hinihimay ukol sa kanyang impeachment case. Ilan namang House Justice Committee members nagkaroon ng mainit na palitan ng pahayag sa deliberasyon ng ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At abangan mamaya si Caloocan Representative Begay Arice umatras na ho dun sa Anti-Political Dynasty Bill na una niyang isinusulong version umano ng House leadership mas malala pa kaysa sa kasalukuyang problema. Si Attorney Nicholas Kaufman naman nilinaw na hindi siya binabayaran ng bags na pera sa pagdepensa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Abangan din sa ating balitang palakasan ng kupunaan ng Cavaliers ay tinalo ang Eastern Conference top team na Pistons. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Formal na hong naghain ng kasong perjury si Vice President Sara Duterte laban kay Ramil Madriaga sa Taguig City Prosecutor's Office ngayong araw lamang. Binanggit ni Vice President Duterte na si Madriaga na akusado sa kasong kidnapping ay nagkunwaring campaign supporter bago pa man lumitaw bilang isang testigo sa impeachment laban sa kanya. Matatandaan na si Ramil Madriaga ay dating staff ng Office of the Vice President na kalaunan ay nagsumiti ng affidavit na nagsasabing ang kampanya ni Vice President Duterte ay pinondohan ng mga drug dealers at Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ang kanyang testimonya ay kabilang ngayon sa mga hinihimay na dokumento doon sa ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na nakasalang dyan sa House Committee on Justice. Ang reklamo ay may 6 na batayan, kabilang na ang umano'y plunder, graft, maling paggamit ng pondo o malversation of public funds at pagbabanta ng pagpaslang kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa First Lady Lisa Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Git naman ni Duterte, hindi maaaring hayaang linlangin ang publiko ng mga imbentong kwento at ang kanyang abogado na si Attorney Paulo Panelo Jr. ang siyang nagproseso para humarap ito upang sagutin ang ilang katanungan hinggil naman sa naturang kaso. Samantala, dako muna tayo dyan sa Kamara de Representantes. Tuluyang binawi ni Caloocan City Representative Edgar Egay Arice ang kanyang pagiging co-author doon sa substitute bill para naman sa Anti-Political Dynasty Bill at isinusulong tina Speaker Boji D at Majority Floor Leader Sandro Marcos. Ayon kasi kay Arice, mas malala pa ang naturang panukala kaysa naman sa kasalukuyang sistema na nagiging problema dahil lalo lamang nitong palalakasin ang kapangyarihan ng mga political dynasty. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Edgar Arice. Kung ipapasa po natin itong version na ito po ay hindi anti-political dynasty bill. Dahil ito po mas worst pa sa nangyayari ngayon. Hindi lang po mataba na dynasty ang ipopromote nito, bundat na dynasty ang ipopromote nito. Pangalawa po, maliwanag sa ating konstitusyon. Sa mga framers ng konstitusyon natin, meron pong parameters on how to define a political dynasty. 1, it should promote equal access and opportunities
Bahagyan ng pahayag ni Erice. Git niya, hindi ito tunay na anti-dynasty bill at taliwas ang diwa ng 1987 Constitution sa naturang panukala na nag-aatas sa Kongreso na magpasa ng batas laban sa monopolyo ng mga pamilya sa ilalim ng politika. Kaugnay niyan, narito pang patuloy ng mga pahayag ni Representative Erice. 5 yung 10 kayo na magkakamag-anak, lahat kayo pwedeng kumandidato dito sa iba't ibang mga posisyon. Pangalawa po, ang sinabi ng Constitution ng mga framers ng Constitution, it should prevent monopoly of power. 10 kayo, pwede. Hindi may monopoly of power, ang liwanag. Hindi, the Congress have been ignoring the anti-political dynasty provision of the 1987 Constitution for 39 years. Binabaliwala natin. Pero ngayon, mas worse. Bakit? Binabastos natin ang essence ng konstitusyon kung ipapasa natin itong bill. Maliban nga dyan mga kabombo, pinuna pa nito ang bill at binatikos din nito ang mismong hearing ng liderato ng Kamara at ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ukol naman sa kanilang mga paninindigan sa kabiguan umano na magawa ang mga pangako sa kabila ng mga nauna nitong pahayag hinggil naman sa mga pangunahing paksa at pangangailangan ng taong bayan. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Representative Erice. Alam nyo, sabi ni Presidente Marcos, priority niya magpakulong dahil dito sa flood control. Nagawa niya ba? Hindi. Bola lang. Sinabi ni Presidente, priority niya yung independent commission na ipasa ba? Hindi. Bola lang. Ngayon, sabi niya, priority niya, anti-political dynasty. Alam na alam niya yung meaning ng dynasty sapagkat kaming dalawa ang author nung kauna-unahang batas na mayroong provision ng anti-political dynasty bill. Bola lahat. Please, bola nun. Your Honor, please direct. Marcos. Your Honor, please direct. If that's a objection, you don't need to explain your objection. You just say. Yan mga kabombo, bahagi naman ng pagsasalita ni Representative Adjong at itong mga pahayag din ni Representative Edgar Erice. Dagdag pa dyan, matapos nga yung matinding kritisismo sa committee level kaugnay sa naturang panukala ay nagkaroon ng ilang pagbabago at pinalitan na itong si Erice bilang Deputy Minority Leader at hahalili sa kanya si Representative Leila de Lima. Ang akbang na yan ay nagpatindi palalo doon sa tensyon kaya naman nadismaya itong si Erice at naglabas ng kanyang himutok. Samantala, nagkaroon din po ng mainit na palitan ng mga pahayag sa House Committee on Justice sa naging ikalawang araw ng deliberasyon ng mga mambabatas sa ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang ikatlong reklamo ay inendurso ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na inilatag ang 6 na naging batayan sa reklamo. Sa kasagsagan ng deliberasyon, inisa-isang hinimay ni Cagayan de Oro Congressman Rufus Rodriguez ang mga naging batayan ng ikatlong impeachment complaint. Partikular na dito ang ikalawang batayan hinggil sa umano'y plunder, malversation at graft may kinalaman sa 112.5 million pesos na confidential funds ng Department of Education. Ipinunto ni Rodriguez na hindi maaaring ma-impeach ang Vice Presidente dahil sa aligasyon noong kalihim pa siya ng Department of Education. Pinagbatayan ng mambabatas ang desisyon ng Korte Suprema at ng Justice Committee rules sa pagtukoy kung sufficient in substance ang reklamo para ma-impeach ang Vice Presidente. Giit ni Rodriguez, walang jurisdiksyon ang impeachment court sa duly appointed na kalihim ng Department of Education. Narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Rufus Rodriguez. I cannot see here the Secretary of DepEd to be impeached. In other words, Madam Chair, these allegations about actuations of Vice President Sara as a duly appointed Secretary of Education is not within the jurisdiction of an impeachment court. We're not impeaching here a Secretary of Education.
Kaugnay nito ay inihayag ni Representative Rodriguez na dapat ma-dismiss ang ikalawa hanggang sa 6 na grounds ng ikatlong reklamong impeachment dahil sa kawalan ng jurisdiksyon ng komite. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Representative Rodriguez. Everything here, from 2 up to 6, which pertains to the Secretary of Education, should be ousted and dismissed immediately for being not within the jurisdiction of this committee. Thank you, Madam Chair. The chair wishes Chair. to raise a question to the Honorable Rodriguez. Madam Chair. This is for the sake of expounding our exchanges of argument. Honorable Rodriguez, does the Vice President cease from becoming such the moment she assumes the position of Secretary of Education? Madam Chair, she does not cease, but then she holds another office separate from the office of the Vice President. And the Constitution is clear. In fact, it's only the President, Vice President, the Supreme Court. In fact, the very purpose of impeachment is to remove these high officials. In fact, the Secretary of Education, she resigned already. How can we proceed with hearing allegations on the Secretary of Education? Nagpahayag naman ng paglilinaw si Manila Representative Benny Abante sa naging pahayag ni Representative Rodriguez. Ipinunto ng mambabatas na layunin ng komite na dinggin ang inihaing impeachment complaints laban sa Vice Presidente at hindi para i-impeach ang pangalawang Pangulo. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Manila Representative Benny Abante. This committee is not to impeach the Vice President. It is to hear the impeachment complaint against the Vice President. This is not to impeach. This committee is not to impeach. Gusto ko pong i-correct yan sapagkat baka sabihin ng taong bayan na tayo rito, nakakaisang impeach na ang Vice President. This is to hear the impeachment complaint, Madam Chair. Mariin namang pinalagan ni Representative Laila De Lima ang argumento ni Representative Rodriguez na hindi saklaw ng jurisdiksyon ng komite ang mga aligasyon kay Vice President Sara Duterte noong siya pa ay kalihim ng Department of Education. Narito ang bahagi ng pagpapaliwanag ng mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima. I respectfully disagree with the main contention that the alleged acts attributed to the Vice President concurrently holding the DepEd portfolio cannot be taken cognizance of by this committee. Clear po, concurrently, in concurrent capacity. So kaya nga po, there was the bypassing of CA confirmation precisely because she is a Vice President. No need to go through the confirmation by the CA. We're talking here as one person, same person, si VP Sara, as both the Vice President and the DepEd Secretary. Bagi po yan ang pahayag ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima sa isinagawa nga pong deliberasyon sa ikatlong reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa puntong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, dadako tayo dyan sa bahagi po ng Kamara de Representantes kaugnay ng mga kaganapan sa nagpapatuloy na pagdinig ng House Committee on Justice. Nasa linya ng ating komunikasyon si Bombo Isa Cotoner. Bombo Isa, please come in. Yes nga, Bombo Dennis, muling nagsimula ang deliberasyon ng House Committee on Justice kaugnay ng ika-4 na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong araw. Ito na ang huling reklamong tatalakayin ng komite bago ito bumoto kung may sapat na batayan o sufficiency in substance ang mga inihain na kaso. Hinimok ni House Justice Committee Chairperson Representative Jervy Luistro ang mga miyembro na busisiin ang lahat ng argumento sa mga impeachment complaint at bumoto batay sa nilalaman ng mga ito. Okay, Bombo Isa, pakinggan natin yung ongoing dyan sa Kamara. During the hearings, lumabas po yung mga napakasikat po na mga pangalan. If naaalala nyo pa sila Mary Grace Piatos, sila Miggy Mango. I'm sure all of you are familiar with this. Certainly there were ghost beneficiaries
or conduits for diversion, and the presence of duplicated names, repeated handwritings, patterns, and receipts dated 2023 to 20, but claimed 2022, and the expenditures indicated fabrication and backdating design to conceal the true disposition of these funds. Madam Chair. Honorable Suwan, Madam Chair. the Honorable Abante. Your question, Honorable Suwan, is about bribery. Yes, Madam Chair. Are there specific allegations in the complaint which talks about, which if you take them together, will amount to bribery? And can these be connected directly to the Vice President? So just for the record, the Honorable Suwan is asking about the specific acts that constitute the offense of bribery as cited in our third ground of the fourth impeachment complaint. The Honorable Abante. I remember, Madam Chair, that we have conducted the hearing in the Committee on Good Government, chaired by Congressman Joel Chua, of which I was the Vice Chair. And there, we have actually heard and exposed the allegations of bribery. For example, like the allegations of monetary gifts to DepEd officials. Nabanggit na po kahapon yan yung mga pangalan. There are witness statements and documentary patterns indicate that monetary gifts or payments were distributed to DepEd officials holding procurement-related functions, creating a plausible nexus between payments and favorable procurement. Bagian mga kabombo, mga Castar Nation, ang nagpapatuloy na pagdinig dyan sa Kamara de Representantes, partikular na ng Justice Committee. Bombo Isa, ano pang mga inaasahan dito? Ano ito, matatapos na ba yung botohan within today? Yes, Bombo. Dennis, no, katulad nga ng nabanggit kanina na iniisa-isa na o hinihimay na itong mga grounds for impeachment nung fourth impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Actually, kanina, Bombo Dennis, sinimukha nito ni House Justice Committee Chairperson Representative Jervy Luistro ang mga miyembro na busisiin ang lahat ng argumento sa mga impeachment complaint at bumoto batay sa nilalaman ng mga ito. Binigyan din niya na ang usapin ay hindi tungkol sa personalidad o political convenience kundi tungkol sa konstitusyon at sa pananagutan ng ilang opisyal at ng pamahalaan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang chairperson ng House Justice Committee Chairperson, Representative Jervy Luistro. This is not about personalities. This is not about political convenience. Hindi ito laban ng kampo. Ito ay usapin ng konstitusyon. History will not ask whether this was comfortable. History will ask whether we were faithful to our oath. Kung sapat ang reklamo para umusad ang proseso, dapat natin itong ituloy. Kanina rin, Bombo Dennis, sa pagsisimula nga ng komite sa pagtalakay ng mga grounds, which is yung unang ground nga ay yung culpable violation of the Constitution, Federal of Public Trust at iba pang high crimes. Kabilang sa mga tinukoy sa reklamong ito ang umano'y assassination plot ng Vice Presidente laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sedition at subversion of constitutional order. Kanina nakita rin natin si Representative Robert Dazal na inihayag niya na hindi niya nakikitang sapat ang unang ground dahil wala umanong malinaw na pagkakakilanlan ang sinasabing assassin. Wala ring naganap na konkretong pulong para magawa ito at wala ring aktwal na aksyon matapos sa mga pahayag. Samantala, iginiit naman ni Representative Joel Chua na hindi lamang criminal aspect ang dapat tignan kundi kung ang mga alegasyon ay maaaring maging batayan ng impeachable offense. Anya, ang pagbabanta ay hindi pinapahintulutan ng batas at maaari itong ituring na culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang magkasunod na tinig ni Representative Robert Nazal at Representative Joel Chua. Respectfully submit that Article 1 of the fourth complaint fails the test of sufficiency in substance.
The allegations rely principally on public statements characterized as an admission of contracting an assassin. However, even assuming hypothetical admission of the pleaded facts, the complaint does not set forth the essential elements of an indictable offense. Definitely, yung pagbabanta po is not a form of executing its laws. And therefore, there is a clear violation and culpable violation of the Constitution. Definitely, yung pagbabanta po sa ating Papangulo, sa First Lady, at sa ating Speaker ay maliwanag na pagtataksil. Dahil itong tao po, yung Pangulo po natin, ay pinagkatiwalaan at hinalal para mamuno po sa ating bansa. Samantala, Bombo Dennis, kanina, bago magsimula yung mismong hearing, ay nakausap nga natin itong si Representative Bong Suntay at humingi siya nga ng paumanhin kaugnay sa naging pahayag niya doon na may kinalaman sa isang aktres. Humingi rin siya ng paumanhin sa mga kababaihan dahil nga ay maraming ang nag-react at umani ng reaksyon yung naging pahayag niya kahapon. Ayon kay Suntay, hindi naman ito sinadya na maging malisyoso at ginamit lamang bilang halimbawa upang ipakita na may mga pahayag na nabibigyang kahulugan ng wala sa konteksto. Gayunman, sinabi niyang nanindigan siya sa kanyang punto na madalas umanong nabibigyan ng ibang kahulugan ng ilang pahayag. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Ang member states ng Association Southeast Asian Nation, ASEAN, hinimok ni Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian na magkaisa laban sa weak problems at epekto ng climate change. Kaugnay niyan, may report si Bombo Victor Yantino. Umapila si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa mga lider ng Association of Southeast Asian Nation, ASEAN, na palakasin ang kooperasyon ng bawat bansa upang harapin ang mga patong-patong na krisis at banta ng climate change na nakakaapekto sa rehiyon. Ginawa ng kalihim ang pahayag sa kanyang pagdalo sa taunang ASEAN Socio-Cultural Community High-Level Forum ngayong araw bilang ACC Council Chair. Ayon kay Gatchalian, ang bawat economic policy at interbensyon ng mga gobyerno ay dapat nakatutok sa pagangat ng kalidad ng pamumuhay ng mga mamamayan, partikular na ang mga mahihirap at vulnerable sectors. Pinalaan ng kalihim ang assembly tungkol naman sa lumalang epekto ng climate change. Tinukoy niya ang ulat ng Asia ang most disaster-hit region pagdating sa mga kalamidad na may kaugnayan sa panahon ng tubig. Dagdag pa niya inaasahan ang pagtaas ng temperatura ng mundo ng 1.5 degrees Celsius sa susunod na 20 taon na siya namang maaari magdulot ng mas matinding heat waves, mas mahabang tag-ulan at matinding tagtuyot. Ang maituan niya ay lilikha ng domino effect na magpapalala naman sa displacement, food insecurity at kahirapan sa rehiyon. Ipinaliwanag ni Gatchalian na mga kinakaharap na krisis ng Association of Southeast Asian Nation ASEAN ay hindi na lamang basta komplikado, kundi may tuturing na mga problemang hindi kayang solusyonan ng iisang sektor o bansa lamang. Excellencies, indeed, the issues we face are not merely complex. They are what experts call wicked problems. Wicked problems are deeply interconnected, constantly evolving, and resistant to single sector or short-term solutions. Each of these challenges reinforces the other. Samantala, inamin din ng opisyal na masupubok ang mga kasalukuyang sistema ng mga bansa dahil ang kapasidad ng mga social protection system ay nalilimitahan ng mga kakulangan pagdating sa coverage, adequacy at financing. Dahil dito, hinimok ni Gatchalian ang buong ASEAN na iayon ang kanilang mga hakbang sa Association of Southeast Asian Nation Community Vision of 2045 upang isulong ang social inclusion at protektahan ang mga vulnerableng grupo. Git niya, kailangan makinig at matuto sa karanasan ng mga komunidad sa ibaba o grassroots gayon din sa paggamit ng indigenous knowledge. Excellencies, these are problems no member state can resolve alone. With these wicked problems that continue to affect the region, we are once again reminded of our role to strengthen our collaboration towards a resilient
and people-centered community. Thus, today's forum, we shall navigate together complex and multifaceted issues, and we know how member states explore potential solutions to address the most pressing problems we constantly grapple with. Samantala, nagtapos naman ang mensahe ng kalihim sa pamamagitan ng panawagan para sa mas matibay na ugnayan ng mga pamahalaan, development institution, civil society, academic at private sector upang matiyak na walang may iwan at ang bawat mamamayan ng Association of Southeast Asia Nation ay may pag-asa sa hinaharap. Mula dito sa International Media Center sa lungsod ng Makati para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines. Ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman at ang Pangulo ng South Korea ay pinangunahan yung business forum at may layunin po ito na palakasin ang kalakalan ng dalawang bansa at iba pang mga aktibidad. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at South Korean President Lee Jae-myung ang Philippines-Korea Business Forum na nagalayong palakasin agundayang pangkalakalan ng dalawang bansa. Layunin ng forum na isulong ang Vision 2030 na nagtatakda ng target na $20 billion na bilateral trade pagsapit ng 2030. Hangad din itong magtatag ng mas matibay na daluyan para sa pandaigdigang kalakalan at makamit ang napapanatiling paglago sa pamamagitan ng pagpapalalim ng mga estratehikong pakikipagtulungan sa mahahalagang sektor tulad ng manufacturing, investment, energy, habang ang nuclear energy at advanced infrastructure. Ang forum ay mahalagang hakbang upang higit pang mapatatag ang ugnayang pang-ekonomiya ng Pilipinas at South Korea. Sa talumpati ni Pangulong Marcos sa Philippine-Korean Business Forum, inanunsyo ng Pangulo ang 6 pang business agreements sa pagitan ng Pilipinas at Korea. Ito ang mga sumusunod: nuclear energy, shipbuilding, aerospace, critical mineral, supply chain, retail, at health and wellness. Mula sa Malacanang, pakinggan pala natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Your investment in the Philippines reflects a strategic and forward-looking decision. This administration remains persistent in its commitment to meaningful reform. We are eradicating bureaucratic barriers, reducing the cost of doing business, and boosting our competitiveness in the global arena. Through the Create More Act, we are opening the door to bigger investments that bring real opportunities to our people. We are supporting qualified projects that invest at least 50 billion pesos or create at least 10,000. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kuha pa po tayo ng karagdagang report. Si DILG Secretary John Vic Rimulya tinawag na great candidate at almost impossible to beat si Vice President Sara sa kanyang presidency bid. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Bombo Ever, nakikita ngayon ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Rimulya na magiging isang great race ang magiging halalan sa taong 2028 para sa presidential bids. Anya ang pag-aanunsyo ni Vice President Sara Duterte ng kanyang pagtakbo sa presidential bid sa 2028 national elections ay isang malaking hakbang kung saan aminado rin ang kalihim ng isang great candidate at almost impossible to beat ang kanyang kandidatura. Ani Rimulya, mayroong magandang kwento ang Vice Presidente kung saan binigyan din ni Rimulya na ang kanyang naratibo ay posibleng magdala sa kanyang kandidatura. Kung ganyan, pakinggan natin ang tinig ni Secretary Juanito Victor John Vic Rimulya, ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. It's a great race, I think. Hats off to Bibi Sara. She already announced. She'll make a great candidate. Hard to beat, almost impossible to beat. She'll make a great candidate. She has a compelling story. I think her narrative will carry her well. Other than that, parang wala na ako nakikita.
Sa naging pagtatanong naman ng Bombo Radio Philippines sa kalihim kung sino mga politiko ang posibleng great match sa bise, sinabi ni Remulla na mayroong mga kakayanan si Senator Bam Aquino, Senator Risa Hontiveros, Senator Raffy Tulfo at maging Sinaga City Mayor Leni Robredo para maging katunggali ng pangalawang Pangulo para sa pagkapangulo niya sa 2028 elections. Maliban dito, marami pa anya mga politiko at kwalipikado na maging o magaling sa kanilang trabaho na maaari ring tumakbo sa pagkapangulo sa taong 2028. O ngayon, pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Juanito Victor John Vic Remulla, ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Lisa Pilaros, Convention Fight. I think Lenny, Robredo, Convention Fight, Rafi Tulfo. Ang dami qualified, dami pagaling. So, it's quite open. I didn't say she's invincible, I say she's formidable. Samantala, inihayag naman din ng kalihim ang kanyang magiging pagsuporta sa kahit anumang panukala sa ilalabas ng Kongreso para sa pagpapatupad niya ng anti-dynasty bill na siyang inihain sa House of Representatives ni Presidential Son at House Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos at maging ni House Speaker Bogie D. Samantala, binigyan linaw muli ni Remulla na wala pa siyang plano na tumakbo sa kahit anong posisyon sa pamahalaan sa ngayon at patuloy na nakatutok sa kanyang trabaho bilang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Anya sa panahon na ito na mayroong sigalot sa ibang panig ng mundo at mayroon pa rin mga pangangailangan ng publiko na kailangang mapunan, ay dapat mo nang bigyan focus ang trabaho at responsibilidad bilang mga opisyal ng bansa. So ngayon, pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Juanito Victor John Vic Remulla, ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. So much work. We have an economy that has to grow by 4 to 6% in order to improve the lives of people. We have a growing middle class who gives the most, gets the least. We have to improve our healthcare. We have to improve our peace and order. Ang dami namin gagawin tayo trabaho. To think about political ambitions at this time is actually a disservice to the people. Ba't mo sasabihin gagawin mo ito? Tatakbo ko ng ganyan. Pagkatao ko na lang. Parang ako lang tayo. I'd rather work rather than promote to see what sasabihin ko. Ito gagawin ito. Ambisyon ko. Parang disservice yan. When the time comes, then whoever wants to run, At yan, ang tinig ni Secretary Juanito Victor John Vic Remulla, ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Bea Pinza. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. 28 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga karagdagang pa nating ulat, ang Department of Justice nanindigang walang legal prohibition para naman pigilan na makipag-ugnayan sa International Criminal Court kahit hindi nakasapi ang bansa ng naturang international body. May balita si Bombo Grant Hilario. Iginit ng Department of Justice na walang nakasad sa saligang batas na ipagbawal ang pakikipag-ugnayan ng bansa sa International Criminal Court. Ayon mismo kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, walang legal prohibition na nagsasabi o pumipigil sa pamahalaan na makipagtulungan sa International Tribunal. Ito aniya ang pinag-ugatan na mga inihayang petisyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa katastasong kuman buhat ng harapin ang kasong Crimes Against Humanity sa The Hague, Netherlands. Kinu-question niya naman ito ang pagiging legal o kung naayon sa batas ang pagkakaaresto sa dating Pangulo noong nakarang taong 2025. Kaya naman ipinapakita raw dito na sa pag-question o pagsangguni sa Korte Suprema ng mga petitioner ay wala pa malinaw na panuntunan sa batas nagbabawal makipag-ugnayan sa International Tribunal. If we were to coordinate with the ICC now, there would be no legal prohibition. I think that one thing is clear legally at least, no? That's why the petitions were filed with the Supreme Court because kina-question nga nila kung legal or valid ba yung naging arrest ni former President Duterte dati. Will continued cooperation with the ICC also be illegal? That's a question that's pending with the Supreme Court. Now, since tinanong nga yun, meaning that our current laws do not clearly provide a prohibition na bawal kayo makipag-coordinate sa ICC, diba? Or Interpol for that matter.
Subalit ipinaliwanag ng tagapagsalita na hindi nito isinasantabi ang pagiging hindi na miyembro ng Pilipinas sa Rome Statute ng International Tribunal. Kanya pa rin pinanindigan na walang pananagutan sa batas ang pamahalaan sa pakikipag-ugnayan nito sa anumang international agency o hukuman. Understandably, yes, we know that we've withdrawn from the Rome Statute. That is clear. Diba? But there is no legal prohibition under our laws that says that you cannot coordinate with any international agency, tribunal, and that doing so would be a constitutional violation. Wala pong ganun sa batas natin. Kaya nga po question sa Supreme Court kasi hindi klaro ngayon. Alinsunod ang pahayag ng Kagurana matapos aminin mismo ni Ombudsman Jesus Remulla, former Justice Secretary, na nakipagpulong ito sa ilang investigador ng International Criminal Court. Gayunpaman, paglilinaw ni Atty. Martinez na sa bagong liderato ni Secretary Frederick A. Vida ay walang ganitong uri ng ugnayan sa pagitan ng Kagawran. Okay, so we know that Ombudsman Boying, when he was the SOJ, the Secretary of Justice at that time, said that he had a meeting with some ICC officials. Siyempre, alam po natin that the administration, or at least the Department of Justice, nag-iba na ang secretary. So right now, categorically, we can say that there have been no such meetings with the ICC. Okay? With Secretary Vida. With Secretary Vida, nor any DOJ officials had any meeting with the ICC. Habang binigyan din niya na hihintayin ng Department of Justice ang resolusyon ng Korte Suprema sa mga nakabinbing petisyon bago tuluyang gumawa ng panibagong aksyon. And we reiterate our previous stance that because of the pending petitions for certiorari and prohibition with the Supreme Court, we deem it prudent na hintayin na lang namin yung resolution nun by the Supreme Court, no? Diba? But again, our position is no legal prohibition, but we deem it prudent to wait for the resolution by the Supreme Court. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala sa mga dagdag nating balita, eto muna mga kabombo, standby, Bombo Betha sa inyong mga update. Ibinahagi ni dating presidential daughter at bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Kitty ang pagnanais ng dating Pangulo na magkaroon ng public gathering para naman sa pagdiriwang ng kanyang ika-81 karawan sa darating na Marso 28. Ayon nga kay Kitty, sa ngayon ay pinaplano nila at inoorganisa kung ano ang mga gagawin na para naman sa mga tao. Sa ngayon, ayon kay Veronica Duterte, ay hindi pa nakapagdesisyon mula sa kanilang pamilya kung sino ang miyembro ng kanilang pamilya ang magtutungo sa dahig para naman ipaliwanag ang naturang okasyon at ito ay ikalawang pagkakataon na magdiriwang ang kanilang pamilya ng kaarawan ng dating presidente habang ito ay nananatili naman doon sa the Netherlands, partikular na sa International Criminal Court Detention Facility habang kakatapos lamang ng confirmation of charges hearing. Sa puntong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, dakuan muna natin ang Kamara de Representantes kaugnay ng nagpapatuloy na pagdinig ukol sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Article 4, it says bribery, procurement irregularities, and related corruption. These are not found in the Constitution, only bribery. And then, there's a parenthesis down there which says Department of Education, Transactions, and Monetary Gifts. In other words, again, as a whole, just to, not to belabor the point, but just to state that my continuing objection to the jurisdiction of this committee on acts of former Secretary Sara Duterte in the DepEd. Plus, Mr. Chairman, there is also no clear recital of this bribery, to whom, how much, who gave. In other words, there is completely no recital in these things. And so therefore, I would say that Article 4 we have no jurisdiction and has no recital of facts, and therefore should be dismissed. Thank you. Your continuing objection is noted, Congressman Rufus Rodriguez. Congressman Santay. Yes.
Mr. Chair, while I maintain the same position that her actions as DepEd Secretary should have no bearing in this impeachment complaint, I would like to further elucidate on Article 4 on the alleged bribery. Now, ang Article 4 ay nagsasabi may bribery sa DepEd procurement activities. Ang pangunahing allegation, respondent distributed monetary gifts and other advantages to certain officials of the Mga kabombo, mga ka-Star Nation, magkasunod ho na pahayag yan ng nagpapatuloy na pagdinig dyan sa Kamara de Representantes ng House Justice Committee. Kanina napakinggan natin si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez at itong nagsasalita ngayon ay si Quezon City 4th District Representative Bong Suntay na present din ho dyan sa pagdinig ng Justice Committee ng Kamara de Representantes. Samantala, dumako naman po tayo dyan sa may Senado. Si Senator Rodante Marcoleta binatiko sa Senator Panfilo Lacson na di umano'y nasa likod ng pinagtagpi-tagping video para palabasin na isinusulong niya ang pagsuko sa Kalayaan Island Group. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo ever, Bombo Dennis, muling pinalagan ng Senator Rodante Marcoleta sa Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sa di umano'y edited video na inilabas nito sa internet para palabasin na isinusulong niya ang pagsuko sa Kalayaan Island Group sa usapin ng teritoryo sa West Philippine Sea. Sa kanyang privilege speech, binatikos ni Marcoleta ang naturang edited video ng kampo ni Lacson dahil binago umano nito ang tamang konteksto ng kanyang mga pahayag. Aniya, pinagtagpi-tagpi umano ang kanyang mga naging pahayag sa pagdinig ng Commission on Appointments noong Pebrero 4 dahilan upang nagbago ang kahulugan ng kanyang mga sinabi. Kaugnay nito, sumulat umano siya sa opisina ng kapwa senador para linawin kung ano ang intensyon ng paglabas ng umano'y edited na video, ngunit ayon kay Marcoleta, hindi umano siya nasiyahan sa naging tugon ni Lacson. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ng Senator Rodante Marcoleta. In his reply letter, he further stated, and I quote, "For your information, I do not exercise editorial control nor oversee the day-to-day uploading of content on the said page, which is maintained by my office as part of our regular public information efforts." Again, I strongly disagree, Mr. President. Even if he does not exercise direct editorial control, responsibility still lies with his office for ensuring that the materials they publish accurately reflect the context and intent of the proceedings. Muli naman nanindigan si Marcoleta na kailanman ay hindi niya isinusulong ang pagsuko sa Kalayaan Island Group. Pagdedepensa niya, nagbigay lamang siya ng hypothetical illustration tungkol sa KIG upang ipakita ang komplikasyon sa pagmamapa ng West Philippine Sea at hindi bilang panukalang isuko ang anumang bahagi ng teritoryo. Kasunod nito, iginit ng senador na mananatili siyang matatag sa pagtatanggol sa Kalayaan Island Group at sa pambansang teritoryo at nanawagan ng patas na kontekstual na pagtatalakay sa mga issue sa loob ng Senado. Muli, ang tinig ni Senator Rodante Marcoleta. Ang katotohanan ay hindi maaring tabunan ng ingay. At ang paninindigan ay hindi maaring yurakan ng panlilinlang. Uulitin ko po, hindi po ako kailanman nagsulong ng pagsuko ng ating teritoryo. Ako ay naninindigan para sa malinaw, tapat at responsableng pagtalakay ng batas at ng ating pambansang interes. Sa harap ng baluktot na salaysay, ako ay nananatiling matatag sapagkat sa huli, ang katotohanan ay mananaig at ang taong bayan ay may karapatang malaman ng buong katotohanan, walang dagdag, walang bawas, walang panlilinlang. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, hindi naman direktang sumagot si Lacson sa mga naging argumento ni Marcoleta sa sesyon kahapon. Ngunit sa isang pahayag ngayong umaga, sinabi ni Lacson na mas pinili ang hindi patulan ng kapwa senador at nag-iwan ng mga katagang nagsasabi na hindi mo may papaliwanag ang yelo sa isang insekto sa disyerto. Nagulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Aganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Energy binigyang diin ang panawagan sa publiko na pagbawas ng fuel consumption at iba pang pagkonsumo ng enerhiya dahil nga sa inaasahan na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. May balita si Bombo Betha Servito.
Hinihikayat ng Department of Energy ang publiko na magtipid sa fuel consumption sa gitna ng kawalan ng katiyakan sa supply ng petrolyo sa gitna ng lumalalang tensyon sa Middle East. Sinabi ni Department of Energy Secretary Sharon Garin na tinutugunan nila ang isyong ito, umaasa sa pinakamabuting mangyayari ngunit naghahanda para sa pinakamalalang sitwasyon na tinatawag nilang pragmatic optimism. Ayon kay Garin, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., nais nilang tiyakin sa mga sambahayang Pilipino, mga motorista at mga negosyo na ang supply ng fuel sa bansa ay nananatiling sapat. Naglista naman ang Department of Energy ng ilang mga kasanayan sa fuel efficiency at pagtitipid na dapat mahigpit na ipatupad ng lahat ng mga ahensya ng gobyerno, pati na ang government-owned and controlled corporations, state universities and colleges at local government units. Kabilang sa mga kasanayang ito ang regular at preventive maintenance ng mga sasakyan at paggamit ng standardized vehicle monitoring system. Binibigyang diin na kailangan ang kolektibong aksyon sa loob ng pampublikong sektor upang makamit ang layunin ng Government Energy Management Program na bawasan ang paggamit ng fuel na hindi bababa sa 10%. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. One mandate of the president, one directive of the president was for fuel savings and energy efficiency. This is not just, this is something we need more to adapt, not just because there's a current escalation of conflict in the Middle East, but also sa practice na kailangan let's save fuel and let's save electricity. Binigyang diin ni Secretary Garin na mahalaga ang pakikilahok ng publiko at dapat manguna ang energy family sa pamamagitan ng pagpapakita ng halimbawa sa pagtitipid ng enerhiya, maging sa fuel o sa kuryente, gaya ng iniutos ng Pangulo, at patuloy ang panawagan sa publiko na gawing habit ang energy efficiency. Narito muli ang naging pahayag ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. There are many ways. We will keep on promoting that and explaining what are the ways you can save on fuel and also on energy. So, like the oil companies, all the agencies, DOE, all our attached agencies, with the directive of the president, everybody is trying to be part of the solution. And we appeal to also to the public na we're all in this together. Kaya we also need the participation of the public in energy savings also and fuel savings. Sa isang advisory na inilabas ng Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee, patuloy ang panawagan sa mga iba't ibang ahensya na ipatupad ang fuel efficiency at conservation practices sa kanilang mga opisina at operasyon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Beth Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! At kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga oil companies naghahanap na raw ng ibang bansa na mapagkukunan ng langis na kasing halaga, hindi gaanong mahal para sa supply ng ating bansa. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Bacolod. Tiniyak ng kalihim ng Department of Energy na may sapat pang supply ng produktong petrolyo sa Pilipinas at sakaling ito ay kulangin, sila ay naghanap na ng ibang mapagkukunan. Ito ay sa kabila ng tensyon sa Middle East kung saan isa sa malaking apektado ay ang produksyon at delivery ng mga langis. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Energy Secretary Sharon Garin, sa report mula sa mga oil companies, mayroon pang 50 to 60 days na supply. Subalit sakaling magkulang na at patuloy pa din ang digmaan sa Middle East, pinag-aaralan na ang pagbili ng langis sa ibang bansa kagaya sa North America, South America, Australia, Europe at Russia. Ayon dito, mga oil companies ay gumagawa na ng contingency plan sa pagsasara ng Strait of Hormuz na kadalasang dinaraanan ng mga oil tankers. Ang supply, bumibili tayo from other countries. And so far naman, sinek namin the other day, I think yesterday or 2 days ago, and again today, check na naman namin. Ang kumusta yung supply companies natin, they are required to have 15 days minimum, no? If not for 15 days. And maganda naman pa yung report at pinapa-double check namin na they have more than almost about 50 to 60 days supply. So mga halos 2 buwan po ang supply natin.
Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Maceo Pham, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Update muna tayo dyan sa gitnang silangan. Ang Qatar authorities na may naaresto ho na nasa mga 10 pinaghihinalaang espiya ng bansang Iran na may kaugnayan ho doon sa pag-atake naman sa kanilang mga pasilidad. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Inanunsyo ng Qatar ang pagkakaaresto sa isang grupo ng mga espiya na may kaugnayan umano sa Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC ng Iran. Ayon kay Bombo Joseph Rivera, international correspondent sa Qatar, 10 sospek ang dinakip ng otoridad kung saan 7 sa kanila ay mga espiya na inatasang maniktik sa mga vital military facilities at ang 3 naman ay naatasang manguna sa sabotage operations. Sa isinagawang investigasyon, inamin umano ng mga sospek ang kanilang kaugnayan sa Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran at ang pagkakatoka sa kanila sa mga operasyong paniniktik at pananabotahe. Nakumpiska rin sa kanilang pag-iingat ang mga lokasyon at coordinated na sensitibong mga pasilidad, gayon din ang mga communication devices at iba pang kagamitang teknolohikal. Samantala, patuloy ang tensyon sa reyon matapos umano'y magsagawang Iran ng sunod-sunod na pag-atake laban sa Qatar at iba pang bansa sa Middle East. Kasunod ang pinagsamang airstrikes ng US at Israel laban sa Iran noong Sabado. Sinabi ng Ministry of Defense ng Qatar na nakadetect sila ng 3 cruise missiles, 101 ballistic missiles at 39 drones na pumasok sa kanilang airspace mula nang magsimula ang kaguluhan. Ayon sa otoridad, lahat ng ito ay na-intercept at nawasak ng kanilang depensa. May missile na intercept sa Qatar. It was confirmed by the Qatar Ministry of Defense. It was shot down mid-air, pero ang isa nakalus sa Al Udeid Air Base pero wala casualty or injuries na report, thanks God. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, radar naman po ng US sa Qatar sa pulse sa pag-atake ng Iran. Mga Pinoy at dayuhan doon pinapakalma. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-uulat ng Star FM Zamboanga. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan, naging sentro ng usapin ang pagkadamay sa isa sa mga pinakamahalagang radar system ng United States na matatagpuan sa Doha, Qatar matapos ang serya ng pag-atake ng bansang Iran. Gayunpaman, mabilis na nilinaw ng ilan sa mga OFW at mga residenteng malapit sa sitwasyon na walang dapat ikabahala ang publiko, partikular na ang mga Pilipino at iba pang mga dayuhan na naninirahan sa bansa. Ang naturang radar system na itinuturing na isa sa pinakamahal at advanced sa buong Gulf Cooperation Council region ang pangunahing naaapektuhan dahil dito nagkaroon ng pansamantalang aberya sa mga notification system na karaniwang natatanggap ng mga residente sa tuwing may banta ng pag-atake. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Zamboanga kay Armil Oli Guerrero, Internal Auditor sa Doha, Qatar, sa kabila ng nararamdamang epekto ng operasyong militar, binigyang diin din nito na ang pag-atake ng Iran ay espesipikong nakatutok lamang sa mga pasilidad militar ng US. Ang nangyari kasi, naapektuhan yung radar ng Qatar, yung pinakamahal na radar na Amerika na nandito sa GCC. Kasama yung doon sa UAE. Kaya yun, hindi kami naka-receive ng notification. Pero actually, ang bombahan dito, dati, nung mayroon pang radar, nakikita mo talaga sa taas. Wala naman dapat ikatakot yung mga tao dito, mga Iran foreigners. Target kasi ng mga Iranian ay ang American base, American na air base, naval base. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala naman, kung naging pahayag po, sexist remark po ni Representative Suntay ay kinukundi na po yan ng isang grupo. Ipinapanawagan po nila dahil po yan sa naging pahayag nga po ng mambabatas. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Cebu.
hindi na mapigilan ang pag-init ng pananawagan mula sa iba't ibang sektor para sa agarang pagbibitiw sa pwesto ni Quezon City 4th District Representative Bong Suntay. Ito ay matapos ng kanyang kontrobersyal at misogynistic na pahayag laban sa aktres na si Ann Curtis na umani ng batikos sa buong bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Danilo Araw, isang professor sa PUP at convener ng Kontradaya, direkta nitong sinabi na ang mga binitawang salita ni Suntay ay isang malaking kahihiyan hindi lamang sa House of Representatives kundi sa buong Pilipinas. Iginit ni Araw na sa gitna ng pagdiriwang ng Women's Month, ang pahayag ng mambabatas na nag-iinit ang kanyang imahinasyon dahil sa kagandahan ng aktres ay patunay ng kawalan ng respeto at gender sensitivity. Ang nasabing hirit ni Suntay ay naganap sa gitna ng pagdepensa niya sa mga banta ni Vice Presidente Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan idinahilan ng kongresista na ang lahat ng ito ay biro lamang. Ngunit ayon kay Araw, hindi matatanggap na idadaan sa ganitong uri ng bastos na biro ang usapin, lalo na't malayo ito sa tinatalakay na impeachment complaints laban sa pangalawang Pangulo. Ang alam ko po, ngayong umaga, ang sabi niya, nag-sorry siya kung may na-offend sa kanyang mga pahayag, pero inulit niya yung kanyang sinabi kahapon na wala naman daw masama, wala raw malisyoso. Hanggang ngayon, lumalabas na talagang wala siyang masyadong alam sa gender sensitivity. Women's Month pa man din. Kaya may mga tao na tama naman nananawagan ng public apology. Pero alam mo, kung ganyan ang attitude ng ating mga mambabatas, dapat lang na magbitiw na lang sana siya sa pwesto kasi malaking kahihiyan siya. Hindi lang sa House of Representatives, kundi sa buong Pilipinas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ugaling sumubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines, mapa-local man yan o international issues, masusubaybayan yan sa pamamagitan ng 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Nariyan din ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Dako tayo sa bahagi po ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines yan sa Davao Region sa pamamagitan ng Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Doon sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jensan. At sa mga Ilonggo speaking sa bahagi po ng Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao, maanyo rin pong antabayanan ang Bombo Radio Malaybalay, maging ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, sinaanyayahan po muli namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa Bombo Network News. Ang back-to-back winner si Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto. Sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kagay impormasyon. I-check naton diri ang mga balita. Kaupo naman sa kay Bombo Hana Andaza. Inamay kantanan sa pagpanigayon man sang hublag protesta sang mga progresibo nga grupo volantero sang Iloilo Terminal kag Central Market. Kay ang isyu nag-ugat sinibanwa matapos kay ni sila ang wala na ginapanugutan nga magpamaligya pa malapit sa area sang duha ka mga bag-o kag dalagko sini nga mga merkado publiko diri sa syudad sang Iloilo. May mga natipon sini nga mga balita diri kaupod sa kay Bombo Hana Andaza. Bombo Hana sa report, please go ahead. Nagpatigayon sa protesta ang mga progresibo nga grupo, volontera kag mga anay vendors sa Iloilo Terminal and Central Market Bombo Chama sa buong aga diri sa may atubang sa Iloilo City Hall ri sa may part no sa Plaza Libertad sa ilaman diri nga panawagan nga pamatian ang mga ginahinyo man sa mga vendors and volontera sa bahit man sang terminal and Central Market. Kaya ang ining mga merkado under sa PPP o Private-Public Partnership and isa man diri ang kung duha diri man mismo ang naka-partner diri sa may SM Prime Holdings Incorporated and ini man mismo ang dihon kag kinyo sang ining nasambit man nga mga grupo sa kay Mayor Isit Peñas nga pamatian diri ang ilaman nga ginahinyo nga kung pwede ang hatagan man sa space sang tion nga makabaligya man ang mga nagabulante sa may sagwa sa nasambit man nga mga merkado. May mga pahayag sa ining nakuha nato diri sa pagpanawagan diri kay Mayor Isit Peñas sa ang duhaman sa mga vendors and nagabulante na lang subong bangod wala sang space no sa may sulod na sang Central Terminal Market kag diri pinapahayag nga sa tion iya sang clearing operation sang ASICU LEEO kon Local Economic Enterprise Office kag ang ining Public Order and Safety Management Office ako ng POSMO ang mayara sang haras no ang ining mga vendors sunod diri sa iyang pahayag. For example, ang ila diri nga natabo sa tion nga sawayon man ini sila mayara sa confiscation o kung ginapakuha diri ang mga baligya sa ining mga vendors mga otanon kag mga kiluhan. May ara ko na sa inyo sa pahitabo nga tigin kuha diri ang kiluhan kag ginhambalan ini sila sa mga nag-clearing nga kon luyag nila kuhaon ang ila diri nga gamit baligya sa kiluhan mismo sa mga opisina nga nasambit naton ang kilanglan nila nga magbayad sang 1,000 pesos. Ini man ang mga mabugat man para sa mga vendors and volontero kay prefer na lang nila nga hindi sila mag kuha pa
sang ining mga gin-confiscate, agod nga ti wala na lang sang pagabayaran man, ang ining nasambit man nga mga volantero, bulantera, Bombo Cham. But then sa ini nga natabo, kay since nga halos kada gabi, halos kada adlaw may ara ini sa mga nagbulante dira, basta nang ilang plasta diri daw mga 6 p.m. to 10 p.m. na lang yun. Agod nga wala man sang may nagalibot na clearing operation. But then may ara sa gihapon sa ma-reported nga daw amo ini ka mabudlay, amo ini man ka mabudlay sa ila man diri nga mga sitwasyon since ka nagabulante ini sila and anay man ini sila nga mga vendors. It's just nga wala ini sila nakakuha sang mga pwesto sa sulod sang Central kag Terminal Market kay tigin una diri ang mga mas malawig o kung madugay na gid nga mga vendors sa nasambit man nga mga merkado. Tungod diri sa isa man ka mga vendor ang nagpahayag diri si Josel Gabuna ukod gabuan iya diregen na pahayag nga ti ang may incident no nga kadunion mismo nga sang inigyan na clearing operation daw na stress ini and that time nagdadala pa ini sa ila mga baligya considering that time nagabusong man ini sa iya tani nga bata Bombo Cham, but then nahulugan ini sa masakit man nga bahin kay masubo nga bahin sa iyang kabuhi bangod nga sa stress and mabudlay ang ilang sitwasyon bilang bulantera dira sa may sagwa sang Terminal Market. And isa man sa mga nagtindog ang mismo si Ma'am Josel Gabuan nga tiluyag niya nga kung gusto gitman ni Mayor sa Treñas since nga nagpasalig ng si Mayor sa ila nga kung para sa mga nagabulante hatagan ini sila sang time nga magpwesto o kung tugutan nga magpwesto dira sa sagwa sa mga merkado kay since also unfair man sa bahin sang mga nasulod din sa merkado nga magbaligya man ini sila sa sagwa so may mga time lang apang sa tion nga mga ini gina-clearing operation gyapon sila kag per brigade no kay mayara sang confiscation mismo sang ilaman nga mga kagamitan. Ipabati naton ang naginapahayag diri ni Josel Gabuan ang isa ka bulantera. Mula na gani, wala ang gusto naman mapalabot kay Mayor. Ang gintangako iya sa December nga ang tanan nga vendors nga wala makasulod sa may Terminal Market san o pagdiin niya kami ibutang. Kay napromisa na siya nga gaan niya kami sa pisto. Kundiin kami bala ibutang nga wala nakasulod sa terminal. Kaya pamangkot na mo san o gidi Mayor san o mo kami gaan sang lugar. At kung sa bagay, kung dira kami sa sagwa sang super, sa sagwa sang SM, sa terminal, kung mangayo, kung mo sang arkabala, mabayad man kami. Hindi lang kami gusto nga ginaharas, kami nga do-ido, kami nga kapalagyo, permi, yung mga kriminal, kami balang ginalagas. Actually, ang bata ko nahulog lang to, kung halos pa lang sakit sa ako nga ilig, kay kaduwa ko to nga nahulugan ko. Ay gusto ko na masundal man ako sa bank, ay 15 na bala. Anon mo kay sa amo to nga time clearing nila. Wala, nahulugan ko, di wala ko may memo, sino ba sulon ko? Gusto ni baso ko nila, hindi na mabalik kabuhi sa bata ko. Ma'am Josel, masubo sa among sinangabahin, no? Anong imo eksperyensya? Kung pwede mo masaysay, kung paano ka mo patigayunan sang clearing, abi, every time nga may amo sina? Actually, ma'am, ang iban, wala man kami gano'n. Kasi syempre, kung gaistorya kami sila, gahambal man na sila. Hindi man sila nga, naka-intindi sila sa amon sitwasyon, ma'am. Kasi syempre, may kapital, din man tuod ang among baligya. Ginano man na sila. Kaya galing ang ila rason, ginasilduhan man lang sila, subo na niya sa babaw. Wala sila may memo. Kaya mo nang ginano namon kay Mayor, nga kung sa manuklaring lang, kung ako lang yan sa ako, wala ko yan ihambal, kaya wala ko yan na, wala sila. Galing kay kung si Maricel mabakyaw yan magupod, siya yung ginano namon, kaya nga, grabe, gid saya, ang mga gaklearing sa amon niya, actually, naka-insindi iban. Galing kay kung ara si Maricel ya, hindi siya naka-insindi sa amon, kaya biskan ara, kami sa private building, ginapaharas, gid kami yan. For example, ano nga harassment, ma'am, and may mga confiscation kita? Yes. Agyan na ang upod namon nga vendors dito nakuha ang mga kapayas, mais. Ang pamangkot naman bala ma'am ang ginakuha nila din kakadto. Anong ambal sa inyo? Anong ambal sa inyo? Amo na ka subong nila kay data asang last night. Ang ambal nila kung ma-confiscate nila ang among baligya, dalon ko na nila sa bahay dalayunan. Oo, sa bahay dalayunan.
or sa mga pisuhan, something like that. Kaya wala ka mamamay mo. Kaya that time, ang hamba nila, kung makakuha sila sa isa kasako, gawa doon naman 1,000 pesos. Gabayad ka mo? Wala. Kaya wala man ko kagi nga maging Pero experience nila? Ang sa iban ko naman nga, no, nakuhaan lang sila mga utan-utan, pero wala na nila ginakuha. Tapos, sabi mo that time, wala, dibisin ng ano, Pero ginapagawad sila, 1,000? Pero wala na nila na nagawad, ang makuha, wala na. Wala na lang. Pero Wala naghambal, na. dalin sa ga-clearing, nga baydan yung 1,000 kung gusto nyo, kuhaon nyo gamit. Gawa doon, 1,000. How about naman ma'am sa mga gamit, gid-abi, hindi mga utanon, mga Pero kiluhan? sa gamit, to the time, sa nakuhaan kami kiluhan, kang mga folding bed, ginahuli man ni Sir Cap Lovejoy. Sa gambal na siya nga kuhaan nyo lang dito. Ginakuha na naman, wala man kami gabayad, wala man na ay okay man sila istorya nakali, okay din si Sir Cap Lovejoy, makaintindi man siya para sa sitwasyon namon. Di galing kay wala siya daw may mo, kabis kan head man daw siya or what, kay sugo ko no ni Mayor. Na batian ang nangin na pahayag sa isa ka bolontera Bombosyam, si Ma'am Josel Gabuan. So, ang ginapalabot, ang concern sini nila, duwa ka tawo, si Ma'am Maricel Mabacquiao, kag si Mayor Inday Raisa Triñas. Yes. Tama ina, Bombosyam, kay since nga kon iwan na kuno mag-clearing, daw hindi tuman diri ka kumbaga, ang pagpangbaklas wala sa ilang mga baligyaan, ba't ito ara si REO Head, Ma'am Maricel Mabacquiao, ati Obos, diri no, kakompensate ang ilang diri nga mga baligya, kadlayon nga dinapahalid mo sila sa mga nasambit nga lugar, nga ilagi na plastaran sa ilang pagbulante mismo. Sa sininga bahin, pasabak sa naton diri ang bahin sa Public Order and Safety Management Office ang sa clearing operation sini Bombosyam si Colonel Garbanzos regarding man diri sa ining statement sang vendors kati mayara sang daw harassment or tuman malaka sakit ni sila man pion sa clearing operation o kun mayara sang baklasanay gid abi o kun ano ka grabe balang gila diri nga baklasanay gen paklaro naton diri sa bahin sang Cosmo since nga ini sila man ang naga-clearing, but sin klaro man diri niya, Colonel Garbanzos, nga this is a joint operation sang tatlo ka mga opisina, una diri ang Anti-Squatting and Illegal Structures Unit o ASSU, nga ginapangunahan ni Lovejoy Hosenilla, ang Local Economic Enterprise Office, ng LEO, ni Maricel Mabacquiao, kag ang Cosmo, headed diri man ni Colonel Garbanzos, but then sa idalom sini ang chief nga si Mr. Cyril Octavio, sa bahin iya sang road destruction, no? Ang ini ang ilang joint operation na parigayon and sunod sa iya nagasukod naman ini sila sa kasunod this month sa sugo diri o kon pagmando man mismo nga ti hindi pwede ang nagambulante sa ining mga nasambit man nga lugar. Kamati wala naton ang naging pahayag ni Colonel Odarico Garbanzos. Nag-inform sa aton nga may nagluntad kuno dira no, nagtipon nga mga tao sa dalom no, kumuluyo kag muna nag-conduct sang protesta regarding na siguro dira sa demand or ang ila dira nga mga ginayo no sa aton nga super or sa central market. Sa monte sa public order and safety naga-monitor kita sini for as long yang peaceful kag in order kag wala sila maka sablag dira sa aton nga trafiko no. So ginaintindi naton ini. Pero kung may amo sinadi maybe mapadalagi kami isang tao para nga mag-caution o nga hindi sila dapat mag-obstruct sa aton nga dalanon. Ang aton nga mga joint operations sa central kag sa super these are joint operation nga gina-conduct naton para ina mahawanan no ang kilid sang or mga dalanon mahawanan kag maplastar naton ang mga nagabaligya nga hindi na pareho sang una bisan diin lang
kag ti naplastar na ang aton nga super kag sentral nga kabaligya dira. So kung ang mga naga sidewalk vendors sinayasang una hindi na pwede no nga magpadayon sila dira kay ti ang kompetisyon ba no create sila sang kompetisyon kag dapat dikto ang aton nga mga mga nagano no kabaligya sa super dikto na mag-concentrate kag ma-formalize na naton nga ang tanan nga baligya dikto na sa sulod nga wala na naga-impede sa sidewalk, wala man naga-obstruct dira sa aton dalan kag sa ano man no sa traffic nga ina no ang purpose okay isang clearing. Ano ni sir kamatuod nga mayara kuno sang mga daw kind of harassment man sa bahin sa mga vendors kung sa tion nga gina-clearing naton sila. Pinapangkuha ang mga gulay and all. May mga procedure dira nga ginasunod no. Iyan na sang LTO no. Ang sa amon niya we focus more sa parking kag sa traffic obstruction. Sa mga illegal structure ti muna nga nag-join no ara man da siya sisyo and they have also implemented sa ilang procedures. Ang mga harassment na I think ano gina no nga kung ikaw ano dira mapahalin or maguba dang imo nga mga lamisa or makuha ang imo nga mga lamisa from pagkabalo ko na ginabalik mo na yung mga items no like nga mga kung gulay kung mga kiluhan no ginabalik man ina dira no sa part ka post mo sir bali wala ka mo confiscate sa LEO ina in charge. Si LEO ina siya that is why nga join no ina sila kay sundon na yan ni LEO ang iyang man nga procedures sundon man ni ASISO ang iyang procedures. Na pati ana nang pahayag ni retired Colonel Olgareco Garbanzos ang head sa Public Order and Safety Management Office Bombocham. All right, now ang katingalahan sini Bombohana is that nga madamo sa gyapon mga vendors ang iban siniti sandig sa ila kung pamangkuton mo dugay na da sila nagabaligya tapos ginpromisahan sila nga malakip nga makasulod ka makapwesto dito iya sa may Iloilo Terminal Market or Iloilo Central Market pero nga may iban nga wala nakatingayon nga makasulod dito. Anong plastada sini Bombohana? Tama ina Bombocham kay ginapaglaro man nato diri sa mga vendors nga partisipar sa ining protesta subong sa Iloilo City Hall. Again sabat nila nga ang gin prioritize kuno sa local economic enterprise office ang mga daan nga mga may stall sang una o kung mga madugay na gid lang ang mga vendors. Bombohana? Standby na utod gurong niya ni Bombohana. Anyway, balik-balikan ta sa madugay. Kung may ara sang promisa si Mayor Inday Raisa Treñas ang nagapanawagan to isa man ka Iloy nga nakaagi hulugan kay ang palangabuyan isang pagbaligya no dira iya sa Iloilo Terminal Market sa mga bosining maugada maintindihan gid guro ini ni Mayor Inday Raisa Treñas pero ang plastada sini Banwa is that nga sa pagkabalo naton kag nakita man naton sandig man gani sa mga reports ang mga information nga gina-relay from the Local Economic Enterprise Office ngati sadto before pa man magsaylo ang mga vendors so regular man ini sila nga nagasapol mo no sa karon siguro mga bag-o ining mga bulantera dira iya sagwa sang Terminal Market that is why nga medyo naulihi sila sa pag-transfer abi sa sulod but hibalo nato no dugang ini and we would like to know from the local chief executive kung ano man ang plano niya sa mga bulantero no adra iya sa Iloilo Terminal and Central Market Bombohana. Yes, tama ina Bombocham giyan na paklaro man naton diri sa mga vendors nga inigit sila ang experience man diri ang kun balang ka-attend sila sa mga adjudication process or tanan nga mga proseso yes. Agad nga hatagan ini sila sa pwesto sa ila
ang ginhatagan lang gid kuno diri isang prioridad amo ang mga old vendors nga makasulod sa central market and terminal market. Bali doon naging prioridad anay ang mga daan na kuno. Ang kamangkot diri since nga naging klaro man last time kung pwede pa makabulante ang mga bulantera dira sa may sagwa abat na gyud sa Matinini LEO head Maricel Macquiao nga hindi pwede kiti unfair man bala sa mga nakakuha sa presyo sulod which is mas barato ang baligya sa mga bulante and bulantero. But what happened next nga promisahan ni Mayor Isa Treñas ang mga bulantero at bulantera nahatagan sila sa gihapon sang kayayunan nga makabaligya. So bisan gabi lang siguro or selected time lang ngati at least makabaligya ni sila kay ang ining mga bulantero at bulantera mo siyam. We thought nga they are from the province of Iloilo, but mga taga-syudad man inigalit sila. May taga-Molo, may taga-city proper, nangati nagapangunyad man kuntani, dira man sa mga nasambit nga merkado. Hindi man siling mga pangayaw or kung naghalin pa sa iban sini iyang lugar abi kunti mga pumuluyo man sa syudad sa Iloilo nga luyag mag-earn sang honest living pinagi sa pagbulante baligya dira sa mga produkto kung ano sila dira sa legal sining pamagi, no? Ginasulay ang ulan, ang init. Ugaling ti dapat man maintindihan sining mga bulantira dira, mga nagabulante nga may mga pagsulundan man kita. At the same time, ining promesa ni Mayor Inday Raisa Treñas nagkakadapat as soon as possible may kaklaruhan ini kung sa diin paano kag sano, no? Ini sila mahatagan sa nagakigo sini nga pag tamod kay ti siyempre ang mga nagabulante ngani once nga ang maghambal person in authority just like the mayor abi ti siyempre malaom gini sila kag masalig sila bumbuhana nga indeed, may tsansa pa kita nga makapadayon sa aton sini nga negosyo sang pagbulante dire. Kita mayor na gid mismo naghambal nga hatagan kita sang kaygayunan nga makabaligya. Bumbuhan? Yes, tama gid Bombo Cham. Amo lang na ila gina parindugan kag kumbaga ginahawitan bala nga pasalig sa ila nga tihatagan kuno sila sang time nga kag kumbaga tsansa man nga makabaligya kay may iban diri gid sa ila na nagapunta protesta nga from the province pero hindi gid taman kalabanan diri sila sa gihapon nagapuyo man sa syudad ang ila diri nga ginahawiran nga ang pangako gid ni Mayor Isa Treñas nga hatagan man sila sang tsansa nga makabaligya Bombo Cham. And as of the update bag-o gid lamang bilang sabat man diri kay kagina ginabot man naton ang bahin diri ni mga Maricel Macquiao bilang sabat nila diri sa mga naga-protesta sa Iloilo City Hall wala pa ni sila naka-response but updated diri as of 1 PM no or alas 12 kagina nag-update man diri ang Iloilo City Government City Mayor's Office nga may press conference agad gid sa diri ni Mayor Isa Treñas kag ni LEO head Maricel Macquiao kag presidente sang mga vendors association ang ining nasambit nga issue. Kag ti sa bahin karon iya sang local economic enterprise office head ti dapat may maximum tolerance man siya kag mangin makatawo man bla kay ti ang reklamo kung pamatian ta iya ang isa ka nagabulante to ginaharas sila kuno mo. So hindi naman inaiya siguro nagakadapat kay kadamo man sa pamaagi agud nga maululuhan kag paintsindihon hambalan nga ti ginadumili na dring pagbaligya hindi na necessary ang mga extra pa iya nga mga sahi isang hulag dira or lihok dira no para iyang pahalin abi ining mga nagabulante pero ti ila naman iniiya reklamo sang nagabaligya dira sa sang duwa ka merkado nga so ang maghambal kay nga gapangharas ang gagwa nga pangalan Maricel Macquiao no do mo silang plastada but
Dili magani naton makita sa personalidad ni Mama Maricel nga nagapangharas ni siya. But para naging lamang sa kaklaruhan sang tanan, nagalaom kita nga masabat man ini. No? Kay kung ang mga nagabulante gani nagapaninguha nga maka pangita sang palangabuyan sa legal kag husto nga pamaagi, harason ta pa, no? Kung ang ila sini iya nga mga tinagaaton sila nga sandigan, hindi naman na insakto bumbuhan na kagado kasubong iya nga ginasugo ta sila nga hindi na kamo iya pangita sang palangabuyan sa insakto kag honest nga pamagi. O didto na kamo sa tinunto. O ti mano ni sila karon mabligya na lang ka illegal nga druga. O di ba? Mangawat mang hold up na lang ni sila. Dapat apresaron naton ining mga tawo nga bisan mabudlay ginaantos ang kabudlay sa pagpangabuhi, pero sa gihapon ang paminsaron nga magpangabuhi isang patas kag magburubaligya dira bisan pa paano basta sa insakto lang ang pamagi may pakaon sila sa ilang pamilya. Yes, tama agad mo Siyam. And siguro not too harsh siguro every time siguro mag-clearing operation since ang mga pahayag nila grabe when it comes sa pag-clearing abe mention sa isa ka vendor nga daw kaangay nga tabog ni sila. Do mga kriminal kuno? Do mga sapat lang kuno nga tabog nga kun makit-an dira nati nagabaligya. Ti kung magamo sining dalagan sa istorya bumbuhan na, mapinsar ka ni siguro ang panabog ni nagapang laban-laban base sa anti-illegal structure sa squatting unit ni. Pero mukhang bibig sang na-interview ni Moti. Why kami problema sa kay Sir Lovejoy kay insindigid. Ti ang sapos mo traffic kag ang mga nagabalabag sa dalan na mo lang ni ila concern, ang ginatumok gid rin nila kag ginatumod gid si Maricel Mabacquiao gid bombo hanaso. Si Mama Maricel Mabacquiao has a lot of explaining to do. No, kun nga iya nga lanang nagagwa nga nagapangharas siya. But in fairness sa iya, tiulaton ta nga makasabat man ini siya kay luyag taman nga mabatian ang iya sining bahin or base gina-exaggerate lang karon. Ginapasubrahan lang sa mga nagabulante kiti ginapatuman lang ni Mama Maricel Mabacquiao ang kung anong mando sa iya, kung anong ara sa iya siniiyang role bilang local economic enterprise office head bumbuhana. Yes, tama agad ba mo siya. Kung ato nabatian, wala nakapugong no ang ining vendor nga magpagwa sang iya tanadring sentimento and experience man bilang volunteera dira sa may sagwa sa terminal market iti nadalagan ring mga pangalan niya SSU to Lovejoy Sanilla and LEO head of Atlantic sa iya wala na rin mahimo ti suko man rin ni mayor. But then na-mention natin so mo kuno ni Mayor ati amo lang ila ginahawidan knowing nga may pangako pa diri si Mayor sa ila. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. Di mayara sang patigayonon sining press briefing, no? Ang aton sining alkalde together with the local economic enterprise office, I do believe with POSMO and Task Force Asisio, hibalo naton, no? Kung ano gid man ang plastada sini and kung ano ka matuod gamayara gid man sang promisa si Mayor Inday Raisa Treñas sa mga bulante ngani. Kag ano ka matuod gati nagapangharas ang local economic enterprise office kag ang bukang bibigin nila nya okay pa gani iya mag-operate ni ang task force sa Asisio pero kun ara si Maricel Mabacquiao no ambala sa aton sini nga interview ti sinya nagapangharas no sa aton sini karon iya nga mga kauturan. 28 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na pagbalik
ang pila sa mga kauturan nato na sa bahin iya sa syudad kag probinsya sang Iloilo natuhoy iya karon sa sining remarks sang isa iya ka mamalinha. Balikan naton ini matapos sa bilang kaimportante nga mga pahanumdom. Oras 29. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang ikahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo!
Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampansang banwa. Ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Eskwelahan ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy. Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa taknan sininga na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa DYFM, Bomboradyo Iloilo. Makabig nga misogynistic kag subong man offensive ang pahayag ni 4th District Quezon City 4th District Representative Bong Suntay matapos nga ti ginpanggid niya no ang statement or pahayag ni Vice President Sara Duterte nga gusto niya patyon no si President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos, kag former House Speaker Ferdinanda Martina Romualdez during the time nga nag-ibwal ini siya sa kainit sa iya sining ulo. While gintakol ini sa bahin sa House Committee on Justice sa aton sining mga kabombo,
nga kung sa diinti isa sa mga nagadipinsa karon nga hindi pag-ipasar or balabagan ang pagsalida sang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. O galing kay ang iya sining iyang pagpanggid, damo sang nagtugas ang kalain sang buot. No? Matapos sa sining so-called imagination remarks. Sang makita niya kuno si Ann Curtis, no? Sa aton sining mga kabumbo nga daw nag-ano kuno tong iyang lawas to nga daw imagination niya malang Oh, ito muna. Inamong na-offend sini. Check nato ng mga impormasyon man nga natipon ni Bombo Pauline Piliora matapos nga nagpabutsyag man sa ilang pagkadismaya ang pila ka mga grupo diri sa bahin sa syudad ka probinsya man sa Iloilo. Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Nagakadapat nga respetuhon ang mga kababaihan anuman ang ila diri ginhimo basta wala diri nagatapak sa tawhanon nga kinamatarong. Ini ang nangin sentimiento sa Gabriela Panay sa pahayag diri ni Quezon City 4th District Representative Bong Suntay batok diri sa aktres nga si Ann Curtis sa ginpadayon or ginpatigayon nga deliberasyon sa House Committee on Justice para sa impeachment complaints batok dari kay Vice President Sara Duterte kung sa diin ginsalot dari ni Suntay ang iya kaugalingon nga imagination. Suno sa iya nakit-an sini kuno sa isa ka mall si Ann Curtis kag bangod tuman ini kuno katahom may desire siya suno sa iya nga nabatsyagan kag na-imagine na lamang niya kung ano kuno ang pwede dire nga himuon bombotsam. And dito man nag-ani ini sa nagkalain-lain man nga reaksyon mostly dire negative kag nagakondenar dire sa iya nga pahayag and may nagahambal pa dire gani no nga ara siya sa isa siya ka congressman and how much more nga ginatakol ni ini sa kongreso, how much more kung ara lang sa isa man ka pribado nga conversation bombotsam. Suno diri kay Lucy Francisco Linor sa Gabriel Panay dirigin pahayag nga kongreso isa ka lugar kung sa diin nagalegislate sang lagi kag kinahanglan nga seryosohon ang lugar kag mismo ang topiko bombotsam. Para sa iya madamo sang pwede diri nga tutukan nga mga butang ilabi na nga ara sa tunga diri sa deliberasyon kag likawan ang pagdugang no sang mga komentaryo nga wala sang labot bangod hindi man ini makabulig kung ano man ang going diri nga deliberation most especially kay dako ini siya nga butang ang impeachment complaints ni Vice President Sara Duterte and ginkondenar man sini ang depensa ni Representative Suntay kay gindepensahan man ini sang representante nga dapat gani kuno do somewhat like nga malipay pa kay gina-compliment ini siya no gina-compliment ining actress para sa iyan diri no bombotsam or para diri sa Gabriela Panay nga dapat hindi na maghatag pa diri sa justification ang representante kung ano man diri ang iya man nga ginoobra whether it be kung ano man diri ang actually wala man diri gani maginobra si Ann Curtis bombotsam so wala sang rason nga ang maobra ini siya kag himuon niya man nga example whether kung isa man ini siya congressman isa man ini siya ka ordinaryo abi nga or katapo diri sa general public bombotsam. Very ironic man siya sunod diri sa ila bangon nagaselebrar kita subong nga Marso sang Women's Month nga kung sa diin dira pa kuntali kita nag-empower man diri sa mga kababaihan pero suli ang natabo nga kung sa diin amo pa ning nagakatabo nga do ang mga babayi no hindi lang man actually it apply sa mga kababaihan but then it talks about diri sa isa ka babayi do disregard no sa mga kinamatarong diri sa tawo nga maobra diri or mahambal diri sang do unpleasing bala nga mga tinaga towards no sa isa man diri ka tawo or sa certain nga individual nga ini so isa man ini kapahanumdom suno diri sa Gabriela Panay nga subong nga Women's Month ano man diri ang gender kasarian sa kada isa ano man ang ginasuksok profesyon kag tindog sa komunidad dapat ini sila nga respetuhon bombotsam. Ipabati bala naton ang aton ng interview kay Lucy Francisco, convener sa Gabriela Panay.
Tani ang Kongreso, isa na iya ka lugar, mga naga-legislate kita sang law. Tani ang mga umuna comment, dapat naton may avoid. Pero kung ginbuyan niya na angot sa kay Ann Curtis, sige kita naton si Ann Curtis, artista niya, whatever niya, akong gisagan niya nga, makita ta kayo daw, almost mahubad na sila, masingag sila yung nga, artistic na mo niya, part niya sa nga promotion o kunano. Sa lawayon, gid mo niya tani, hindi ta ka dapat siya maglantaw sa muna kay una, para ka sa Kongreso. Una, ang imo gina-legislate na mga laws nga maka-empower o kung makabulig batak sang issues sang aton mga pumuluyo, particularly sa kababainan, especially on this Women's Month. Tani ang aton nga mga reaction, ganun hindi niya mo reaction niya mga umusa to bala. Nga ako niya man tawon. Sa kadamo sang tutukan mga issue mo ginayang imo nga i-mention dira no daw hindi bala daw unsa aton na daw hindi na proper way. So nakita namon nga kung ako yung palantawon ka ang tindog mo na isang kababainan nga sa lawayon ina nga mga reaction, especially nga figure kakagara ka sa isa ka kongreso nga ang papel niyo sinada to legislate law. Ang papel niyo sinada mas more magtakol sang issues ng kababainan, issues ang pumuluyo nga maka-empower siya, makaangat sa problema naton sa corruption nga grabe nagpa-down sa aton, problema naton sa value added tax nga nagpataas ang tantan nga presyo sang balaklunon, utilidad kag iban pa basic services. Issue man mismo subong sang mag-general, ang tawa bala kung ano nga siyempre at itong aton mga OFWs nga napatay na ganing isa naton ka babae nga OFW, mga issues pa lang tani nga makabuluhan, dapat gina-set aside ina. Galing kong ginabuyan niya na hindi taman siya dahil makontrol kung aton ang sinay gina-criticize naton because hindi bala proper nga nag-hold ka sang isa ka posisyon nga kag-ara ka sa isa ka Kongreso nga dapat mas more ginatungdan nyo ang inyong responsibility and avoid comment nga hindi man siya makabulig hindi man namin kagwaya sila kung nag-create pa sang lain nga pananawan sa pumuluyo kay dapat ihimplo sila dapat modelo sila nga nagapakita sang kagustuhan paano naton ginahandol ang pagpadalagan sa Kongreso o kung may nanamian makita sila dira basi sa lain niya nga pamaagi hindi pala dira sa Congress o kung hindi dapat umuna nga issue, be careful of what you are saying kay especially kung figure o ang person ka nga may responsibility, figurehead ikaw sang kabilugan nga mga pumulo kag babae ikaw no. Do kalaw ay na tayo may ginalantaw kita kay representative sila kundi bla kung representative ka may ikaw may responsibility ikaw on your kung anong imo ihambal. Pero sa nga umuna kag sa kababainan gina pa okay mo lang yang bisan malaswa kay butangan mo lang yang justification nga tidak complacent pa na para sa kay Ann Curtis nga mo lang pananaw sa iya pero daw hindi kung ako lang yan daw hindi siya blaman nami daw hindi siya inang ang term na kon siguro hindi siya nagakaigo para sa isa ka representative nga maghambal sang umusina pag i-kuan niya pa second emotion niya pa o kung i-complement niya pa ang ginbuyan nga tinaga. Kung ako ng general term kan sa lawayon inaiya kay nga una paano mo ginakilala ang kinamatarong sang kababainan kung ano man dayang ginahimo kag namian ka sinadira dapat dahil hindi mo pa pag-elaborar na sang kung mo na ka sexually harass balaya ang diretsyo nga term daw kung ano taglan taon mo gina-criticize mo ang tao na yang ara sa kwan niya bala sa movie industry, sa entertainment industry, may ilam na sila actually ginapang saway na sila kag ginapagwaan na sila sa mga policy nga kung nagag-act ka mo hindi malaswa, hindi naga-degrade sang mga dignidad kag way naga-influence sa mga pumuluyo nga inyo audience nga daw may malain nga meaning. Pero mismo sa Kongreso umuna iya i-term daw hindi siya yaman namin. Actually, sa mga kultura naman nga kababainan, LGBTQA++, kasi sa pumuluyo man. Ang kababainan, dapat nason ginarespeto. May kinamatang regardless kung anong ila ginahimo, basta wala nagatapak sang tawanon nga kinamatarong sa ngaton isig kapareho. Bombo Cham, si Lucy Francisco ang convener diri sang Gabriela Panay. So although nga ti amo na gani ginhambal diri nga or gidepensahan diri sang representante ang iya diri nga payag pero hindi ni siya kuno nagakadapat and bisan siguro nga pamukoton mo nga babayi subong ti hindi gid no or wala nag-uglyon man diri sa sentimiento or sa nangin pahayag man diri during deliberation ni representative or
Mhm. Di na kadto si Bobo Pao nag-utudo daw. Anyway, isa pagin ka punto is that yati si Ann Curtis ni meron ni siya sa celebrity chef nga si Erwan Yusuf. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo kag sa punto ni Ma'am Lucy Francisco sigiti tama kalayo ang compliment sa desire nga ginatawag. Bumapaw? Bombo Cham. So aman kani kuno ang isa man diri nato sa aton diri nga society, sa aton diri nga community lain gid nga masiling diri naton nga safe ang mga kababayan. Actually hindi lang man, both ways man no, Bombo Cham, wala ba lang din naton gina-justify nga babaye man lang kay titanan ang may ara man diri sang fair no nga treatment man diri sa aton diri nga society. But then amo na dapat respetuhon naton ang isa kag hindi kita maghahatag abi sang bagay or magbabatsyag diri sang isa man ka bagay nga ti makatuga diri sang hindi bala komportable diri sa aton man isig ka pareho. So subong reminder ini siya subong Women's Month, and at the same time subong nag-amo na ni ang natabo manabing sa deliberation, reminder nga dapat i-empower nato ng isa kag isa, hindi maggamit diri sa mga tinaga, sa mga actions nga makatuga diri abi sang makatuga diri nga hindi comfortable ang aton manabing nga mga kauturan ang isa kag isa diri abi Bombo Cham. So it's time nga ti i-disregard ang amo sinabi nga pagpati naton nga ti simple lang ini nga bagay pero powerful katama ang impact, most especially nga nag-hold ini sang posisyon si Representative Suntay Bombo Cham. Kiti kung makahimo gani isang elected official, how much more ang isa ka ordinaryo lang sini nga tawo. Galing iti amo na blabong bupaw, sala lang siya or siya la ay say hindi proper nga didto niya i-plastar ang amo sadto iyang pagpaanggid abi sa kung ano man ang luyag niya nga i-justify, no? Amo nang isa sa mga punto, no? Sa sining mga race man nga pag saway or pag-criticize, kanismaya sa aton sini mga kultura hilabi na sa mga kababayenhan man Bombo Pauline. Some says Bombo Cham nga ti how much more sa mga private conversation ano ayan na ginapal ko ni Representative Suntay, pero it does not apply amo na gani ara siya sa hall diri sa kongreso, and dapat ang iniman nga conversation wala gina bring up, most especially in privado pa nga mga conversations Bombo Cham. Bisan hambalon ta pa abi nga ti wala man sa may ginmensionar si Congressman Suntay. But the mere fact nga hambalya nagdudag palang init ang lawas niya do kung sa ano pa kung hatagan ta sang mga tinaga ti ang desire ara amo nang layo katama ang compliment kung ikumparar nimo sa desire nga tawag Bupolin, no? Pero ang iban iya lain naman ang pagkabig sini. Ginakabig sini nila nga ti daw kasubong iya nga paggadayaw compliment or ti ang iban sini mambal sila nga nami gani nga do damo iya ang naga laot-laot sa akon kung doon sa akon, doon gusto sa akon, but silingon nga desirable ako, doon mga mamos na bla, pero nagadepende sa tawo o galing kay sa nasiling tana, hindi lang proper as a lawmaker nga ang forum nga ginplastaran niya sa sining mga tinaga wala santo kag makatuga lamang sang offense or ma-offend ang iya sining nga ginapatuhuyan, no? Hilabi pa nga ti ini ang may bana man kag siyempre sa iban man nga kasubong nga babae sining artista nga gintumod ni Representative Suntay Bombo Pauline.
Exactly, Mama Cham. Di dapat siya mag-serve man diri nga ehemplo galing sa amo pala ni kabagay it fails or it failed na abi Mama Cham bangod kay ti madamo sa mga nakabati batamo diri sang nakasaksi man sang nga natabo sa iya diri nga mga tinaga nga ginbuy-an sa kongreso man diri abi Mama Cham. So hindi nagakalapat ang iniman nga mga remarks wala ini nagabilong man sa Hall of Congress and at the same time sa mga normal nga conversation especially kung wala diri ang mga kababaihan sa isa no ka room abe Bombo Chop. Although Bombo Pao nangayo siya sang pasensya but tido kumuntungan niyang bali Miss Francisco yati nahimo yan ara na dira no sa aton sin makabumbo pero ti amo ning hambal nato na leksyon tani magaserbi ini nga leksyon sa iban pagin sini nga mga mamalidha nga ti hindi na be mindful man no? Make sure lang ati sa mga pagabuyan nga mga tinaga or kung ano dirang luyag ipanggid hindi lang maglabot sa punto nga may border ikaw nga makross Bombo Pauline. So it applies to everyone Mama Cham ang pagtaha mandiri kung ano madiri ang tindog sa aton nga sosyedad man kag ti una ini paano ka respetuhon abi sa ibang nga tawo kung mismo sa kaugalingon mo wala ka man abi nagahatag sang or nagapay respect man abi sa kaugalingon mo. So ano lang balos-balos lang Mama Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Deputy Pillar and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Sa mga kabumbo naton ti may inagahambal iyang tibasi kon compliment lang adto or medyo on the higher level abi nga pagdayaw ni Congressman Suntay, Bong Suntay sa kay Ann Curtis, no? Pero ti bisan ano kag ano pa maghambali ka nga compliment is a polite expression of praise, admiration or respect aimed to make someone feel valued, no? Pero kung maghambal ka naman niya nga ti gainit ang lawas ko pagkakita ko siya, gina-imagine ko nga bisan di ko na paghihambala akon sini nga imagination. Makabig ina iyang desire, no? Ining desire is the internal wanting, longing, or craving for someone or something, no? Often focus on self-gratification sa aton sining mga kabumbo. Manginlala pag ini siya kung daw kasubong iyang last na ang imo sining ginabatsyag ti kung gamitan ta sang common sense alang-alang man abing lalaki maghambal nga bao pagkakita ko kapagwapa man gali siya, no? Di grabe ng imagination ko kainit ang lawas ko. Di alang-alang pinsaron mo ang lalaki naga-imagine sa isa ka matahom nga babae ano niya make-upan niya. Oh, butangan niya blush on, butangan niya sang tapulanga nga bulak sa iya sa nga dulunghan. Butangan niya sang lip tint. Butangan niya sang eyelash extension. Oh. Ti naturalmente sa isa ka lalaki nga kung makakita sang matahom nga babae o kung maladyusa ang datingan just like sining actress ti lain gin man ang iya sining nga paminsaron ti dira sa aton sini makabumbo, no? Nga nakahambal nga daw naglapaw sa latid si Congressman Bong Suntay sa iya sining ginplastar sini iyang argument, no? Sa kung ano man to ang iya sining lantaw sa mga remarks that time ni former o ni Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na gani nga gintukso man siya ni Congressman Benny Abante nga ti kung isa iya ka private citizen ang maghambal sina ti political noise or whatsoever. Pero kung ang isa iya ka elected official man ang maghambal sina, ti
lain na iya ang butsilingon, lain na nang iya siniiyang dating sa pumuluyo. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo kag posible makatuga ina sang mas lala pagin siniiyang sitwasyon. That is why nga isa man ini sa nangin balasihan para iya nga mag-file sa nga nagakigo sining impeachment complaint ang nasambitan sining grupo sa mga mamalidha nga amo ang nag-endorse sining complaint nga gin-file sang pilaman sini iya ka grupo mga biyan, no? Ti subong ang last day and anyway siguro magahatag man kita from time to time sa dugang pagin sini iya nga mga development sa as far as I no sa aton sini nga mga kabumbo do last day na ni sang pag istorya or pagtakol sang kun bala may ara sang substance or substantial in essence or substantial in form, no, sa sining nasambitan sining impeachment to complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. May topiko pa kita kuntani regarding sa anti-dynasty bill nga kung sa diin nag-withdraw to sang suporta si Caloocan Second District Irice, no, kay hindi siya kumporme kay kung mag-amo kuno na iya ang version nanday Sandro Marcos and Speaker Faustino D. Inya ti damo-damo no? Bangin dynastiya na gini sa aton sini nga mga kabumbo kay kung basihan mong Article 2 Section 26 sa 1987 Constitution, no, why di yan naghambal nga i-regulate ang dynasty kunti nagapahayag nga prohibit dumilian. Ti karon niya sa aton sini nga mga kabumbo, sa aton sini matag palamati, kung ang isa ka persona incumbent or candidate for elective national position, the spouse and above relatives are prohibited simultaneously hold any elective national position. Kung sa member of House of Representatives ti amuman hindi sila pwede simultaneous nga makahold sa position within the same legislative district. Candidate for provincial position, sa probinsya bisang Guimaras si John Dave Sotasio, sa probinsya sang Cape si John Peter Sotasio, di magutod siya hindi na pwede or pwede na i-rather sa sining version sa maswid so kung mayor sa isa ka banwa, no? Tapos sa isa tuya ka banwa, mayor man tong utod, asawa, bata, pwede ko no. Nangin emosyonal si Representative Irice. Nagambalya siya ti balana ni Presidenta Bongbong Marcos. Sa aton sini makabumbo. Pero alang-alang nagkikita sa aton sini nga pagpangalagan tugyan naton ini sa iban sini News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman si kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blancover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang ikahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa 9 ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluid. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masamiman nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo, maayong hapon gid. This is Tita Regine, yari naman kita sa pagdulong sa inyo sa siniya palatuntunan, kahapon lamang program kung sa diin nag-enjoy kita sa mga istorya nga inyo nga ginapalabot kag gina-share gid diri sa siniya programa. We're also inviting those nga may ara man nga mga istorya and those nga until now listeners lang gid sa gihapon. Can you be sharers also? Can you be contributors too? Pwede gid nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton sa gihapon and then padala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Wednesday edition na kita, it's March 4, 2026. Kag ari na atong pabati sa inyo sa atong ambahanon, whatever it is that you're doing. Salamat for being there and sharing your time with us diri sa Bombo Radio, diri sa KLP. Here's Jerry May Orgasan with the song MU. Good afternoon. Again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang.
nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na. Pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mo palagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang habang umiibig, umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang habang umiibig, umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang habang umiibig. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang habang umiibig, umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. MU pa rin ba kayo? Ay nako, malabong usapan pa rin ba? Basida mo red flags? Nako girl ha, ingat-ingat. 15 minutes after 2 o'clock, maumpisa na tayo. Basa sa ato nga mga istorya, nga nabaton para diri sa KLP, unahon ta ining luyag i-share ni Scorpion Discartidor sang Leganes, Iloilo, nga may tigulo, halad sa kahapon, mga diskarte, pagpangabudlay, isa ka istorya sang pagpaninguha kag paglaom. Dear Tita Regine. Oras natin mga kabombo, it is now 16 minutes after 2 o'clock. Kag before natin is suguran sa pagbasa ang ining sulat diri sa aton ni Mr. Discartidor, Scorpion Discartidor sang Leganes. May Justin report kita nga pagkakuha o nagigan sa aton nga Bombo News Center or sa Bombo News Department. Hibaloon naton kung ano ini. Good afternoon, please come in. Jean, ginadeklarar sa House Committee on Justice nga sufficient in substance ang duwa ng mga impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte ning third and fourth impeachment complaints. So sining hapon ginpadagan ang ining deliberasyon and bago lamang pila ka minutos pagid lamang ang nakaligan sang ginbutuhan sa mga katapo sang panel ang pagdeklarar nga sufficient in substance ang duwa ka mga impeachment complaints. So ang House Committee on Justice ginbutuhan ng third impeachment complaint versus VP Duterte nga sufficient in substance rin mayara sang 54 ka mga yes votes, isa ka no vote, kag isa ang nag-abstain. Samtang ang fourth impeachment complaint naman batok sa Vice Presidente ang nakakuha naman sang 54 votes, isa ka no vote kag zero abstention ako dideklarar ini nga sufficient in substance. Matandaan sa atong mga kabombo nga sa apat ka mga impeachment complaints ang ginfile bato kay Vice President Sara Duterte
ang third kag fourth impeachment complaints ni kahapon. Amo ni ang una na nga gindeklarar nga sufficient informed, that is why nga nakapadayon sila sa deliberasyon sa buong hapon agud nga ideklarar ini nga sufficient in substance. So bilang backgrounder lang, ang ining una nga impeachment complaint niya gin-file sa Makabayan Block apang gin-set aside ini bangod sa pag-violate sa 1 year nga bar rule. While ang ikaduwa nga impeachment complaint nga gin-file sang civil society organization nga Tindig Pilipinas, gin-withdraw ini after nga nagpahayag man sila sang o kung nagpagawa man sila sa ila statement nga suportahan na lang nila ang third nga impeachment complaint. So ang nabilin ang third kagang fourth impeachment complaint. So ang third impeachment complaint gin-file ini sa mga Catholic priests kag mga religious leaders kaupod man ang mga abogado, while ang fourth impeachment complaint naman gin-file sa abogado nga si Nathaniel Cabrera. So muning update may kang tanan sa impeachment o kung status sa impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte. Just in reporting si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Maraming salamat, Bombo Ayan Gahete. It is now 19 minutes after 2 o'clock. Balik kita diri sa kahapon lamang program. Salamat sa imong Justin Report. Kag ari na kita sa pagsugod basa sa sulat diri sa ato ni Scorpion Discartidor sang Leganes, Iloilo. Maayong hapon sa imo Tita Regine kag sa tanang tagpalamati sa imong programa. Gusto ko gid kay ginahandom nga makasulat ako kag masaysay ang akong nga istorya sang kabuhi diri sa kahapon lamang. Umpisahan ko sang bata pa ako, Tita Regine. Isa ako sa mga paborito sa mga tigulang nga updan kag damian istoryahon. Kay mahilig gid ako magrason, kag puwerte gid ako kabudlay nga klase bata. Sang una, madumduman ko gid nga bisan ano katugnaw sang kaagahon, mabugtaw ka gid kay madigamo kag manggabot ka sang sabod sa uma. Amo ini ang tiyempo sang pag-uso sang Masagana 1999. Dapat mapisan ka gid agud madamo ang imo nga ginabutan kag para may maibulig ka sa imo ginikanan. Maayo man kunami ang buhi isang humay kay makabawi ka sa ginasto sa pagpatanaw mo. Nagpaninguha gid ako kag nagpursigi mag-obra kay nasimo-simo gid ang amon pamilya. Kung mabalikan ko ang mga nagliligad nga sa diin kasadya gid sang una nga tiyempo, Tita Regine. Sa amon nga henerasyon sang una, hindi pa uso mga ginatawag nga gadgets. Matipon kami na nga mga magpalakaisa sa balay katiya namon kag magpamati na kamundo mistiko sa radyo. Dason, padasig-dasig kami na dayon dalagan magpuli kay gabi na kagasunlugan ay sang bagat. Kung bilog ang bulan, ara kami sa sagwa sang panimalay kay nagatago-taguan kami nga magpalakaisa. Kung imo nga huna-hunaon, kaswerte man sa mga bata sang una nga tiyempo, kay puro kami hampang, kag layo sa masakit. Nadumduman ko gid, nga nagatagu-taguan kami sa akon mga pakaisa. Ako gid permi ang taya, wala gid nila ako ginapabulos. Hambal sang isa ko kapakaisa. Pabusla ninyo da si Scorpion Discartidor, kay kung hindi na makabulos, may obrahon gid na nga delubyo, kag magharakha. Wala gid sila magsala. Abi mo, Tita Regine, sa sobra ko nga kaugot, nga hindi gid ako makabulos, kag permi gid ako taya, or hindi ako kapabulos, kay permi gid ako taya, maginhimo gid ako. Nagpalipod ako sa hilamunan sa may kasagingan, kag didto ako nagpupo. Ti pasintabi, dira sa mga nagakaon, ginputos ko ang akon nga poop sa daon sang saging nga may upod nga baras, kag ginpakabit ko sa babaw sang puno sang saging. Te, sang sila na ang taya, kag damo na ang nagakapot sa puno sang saging. Gulpi lang ini, nagsigabong. Grabe ang ilawal dati, kag pangakig sa akon. Ako ya, nagautoy-utoy kadlaw sa akon ginataguan. Nagpululi gid sila, ay napilitan sila maligo, tungod sa ginobra ko. Nagpalanugid gid sila sa amon mga katigulangan, pero hambal ko, marason gid kuya, ideya lang na iya, kay diskarte sang tawo na, kag magharakha. May ara pa gani, Tita Regine,
Nga nalabayan ko ang tanom sang akong tiya nga puno. Sa dalam sang puno, may madabo nga mga root crops kag medyo galitik ang luta. Didto ko nakita nga may nagaulbo nga singkamas. Kadako gid sang singkamas. Ang kadamuon niya or ang kadakuon niya daw 4 ka inumol sang kamot. Wala ako gid ini mapunggan, Tita Regine. Ginto nga ako gid. Kag ang katunga, ginlubong ko liwat. Hambal ko sa akong pakaisa. Kas, may nakita ako di nga singkamas nga pihak. Ginpihak ko lang ini, kag ginbilin ko didto ang tunga. Tiyambal sa pakaisa ko, tarso, atong pihak, kay kanugon lang to kung madunod. Pagkasunod nga adlaw, nabatian ko nga nagawa ka lang akong tiya, kay may nagabot sang iya tanom. Ha ha ha. Batian ko gid ang yawakal, pero wala gid ako nagsugid. Nga ako gid ang nagkuha. Medyo boringoto siya, kag medyo kuom. Hindi gid basta-basta nagapanghatag. Patawaran lang ako sang iya nga kalag. Baw, abi mo Tita Regine, kadamo pagid sang gusto ko isugid parte sa akong kasaysayan. Nakaagi man ako estar sa iban nga tawo, agud makaeskwela sa night class ng una. Year 1976 ini, isa pa, ginahikayan gid ako sa akong mga classmates nga pigado kag mahina sa amon klase. Te, ginobra ko gid ang tanan. Nagpangamo gid ako para lang makaeskwela sa high school. Ginhimo ko gid ang tanan nga paagi agud makatapos. Nakaagi gani nga ara ako sa last section, ginpakuha kami sang exam. Sang nagwa ang resulta, na perfect ko gid ang exam. Tungod sina, ginsaylo ako sa section 1. Hindi man sa pagtinikal, tita, do hindi man ko gani kapati. Grabe gid to ang akong pagtinguha. Pero wala ko ginatapos ang akong nga high school tungod sang kakulangan sa kwarta. Bisan pa sina, nagtinguha gid ako gihapon. Pagkatapos, nag-eskwela naman ako sa CRES sa kursong automotive. Didto, nakilala ko ang amon pinakamaayo kag pinakamabuot nga maestro sang una sa CRES. Mabuot gid si Sir. Isa gid siya sa maayo nga ehemplo sa akon nga kabuhi. Naka-estar man ako didto sa super, kag nakapangargaman. Abi mo tita, basta maayo ka lang nga tawo, ginatahod ka man, kag ginarespitar. Bisan pa, hambal sang iba nga delinkwente kuno nga lugar ang super. Madamo man didto sa mga maayo nga tawo, basta kabalo ka lang makisama sang intsakto, magrespeto, kag hindi maghimo sang kalainan. Isa man sa nakabulig sa akon didto, amo ang akon pakaduha nga nagpatigayon sa akon agud makapangarga diri sa syudad kag may maipadala ako sa akon mga ginikanan kag bulig sa akon mga utod. Didto ko natun-an kung paano magmaneho sa tricycle, jeep kag taxi. Nakaobra ako sa isa ka taxi company. Nakaobra, nagpangtakod sa Tower, Oracle, kag pagkatapos, naka-eksperyensya man ako pamasada sang jeep. Biyahe, Zaraga, Banga, Bante. Tricycle nga biyahe sa super, kag go taxi, nga subong kilala bilang Light of Glory. So sikat ini nga taxi operator sa Iloilo City, kag babuot man ang tag-iya. Kag shout out ko dagali ang migo ko nga badi-badi ko gid sa taxi sang una, Pastor iya nickname. Kapila man ako na huldapan, Tita Regine, pero ka-powerful gid sang Ginoo. Grabe gid ang iya nga pag-upod sa akon, kag may mga tawo siya nga ginpadala bilang instrumento, agud maluwas ako kag mabuligan. Salamat gid sa Ginoo. Kung isay-say ko pa initanan, tita, puwerte pag idini ka malawig, nakapangasawa man ako, kung nakaangkon kami sang anom ka mga kabataan. Anom sila tanan kabilog, kag tanan gid graduate na. 5 ka babayi, kag 1 ka bugto nga lalaki. 3 sa ila, graduate sa education, kag ang 3 man, graduate sa business administration. Ang panganay, nakatapos ang BE-Ed sa ISATU, ang ikaduha, BSA sa WIT, ang ikatatlo, BSA sa ABE, ang ikaapat, BE-Ed sa WVSU Main Campus.
Ang ikalima, BSA sa WIT, kag ang ika-anom, Bachelor of Secondary Education, major in Values Education, magna cum laude sa WVSU main campus. Gapasalamat gid ako nga ang akon anom ka mga bata wala gid nagpariwara. Nagtinguha gid sila nga makatapos kag nalabot ang ilang mga handom. Ang amon mga sakripisyo sang nanay nila kag ang mga bulig sang ilang mga tiya kag tiyo wala gid na uyang. Subong tita, proud gid ako nga ihambal nga mga professionals na ang akon mga kabataan. Kag hasta subong, grabe gid ang ila pagbalos kag pag-atipan sa amon nga ila ginikanan. To God be all the glory. Sa subong, ari na lang ako sa balay. Tita Regine, isa sa masugid mo nga tagpalamati sa imo programa nga kahapon lamang. Gapangabay gid ako tani nga mabasahan mo ini, Tita Regine, kay handom ko gid nga maipasako pa akong istorya sa imong mga programa. Pero mi ko gid ginahambal kay gina-reminisce ang akon mga sitwasyon sang una. So hasta na lang anay diri ang akon pagsaysay kay kung pagustuhan ko lang madamo pagid ako sang maistorya. Salamat gid tita sa pagbasa sang akon istorya. God bless you and more power sa imong program. Sa liwat, Scorpion Descartidor sang Leganes, Iloilo. It's always the pride of parents, bugal gid sang mga kabataan or sang mga ginikanan nga ang ilang mga kabataan napatapos nila tanan. And looking back, no, sila mismo puno gid sang kalipay ang ilang tagipusoon makitaan nga tiyang ilang mga kabataan nakaplastar sang maayo. Kag ang ilang mga dreams adto for themselves ang mga ginikanan para sa ilang kaugalingon kumbaga na manifest sa ilang mga kabataan. Kung sila wala man nakatapos because ang mga problema financial, they took it as a challenge nga kung sila magpangabuhi, ang ilang mga kabataan magabayan nila and at the same time masuportahan ang mga handoman sini ila binagid no ang ila dreams to become who they can be. Mangin professional someday, mangin maayo nga mga tinuga, maayo nga mga kabataan. Kag ara gid no, you said wala gid nagauntat sa pagbalikid kag pagpalangga sa inyo ang inyo nga mga kabataan. They are forever grateful. And we know nga the fact wala sila na pariwara ti nagabalik man sa mga ginikanan. Siguro maayo ang inyong pagpadako sa ila, maayo nga mga values ang inyong gintudlo sa ila kag na-retain gid ilan nila inatanan. The fact nga ti subong tanan sila plastado na, all professionals and kabay no nga ti sa pagiging professional hindi lang siling no nga ang focus is ang ilang nga career kundi nga ang focus pagid ang spiritual man. Nga dalan, nga ilang nga agyan. You're happy, you said, because wala sila na pariwara. So, kabay nga kung sila man magtukod sa ilang kaugalingon ng mga pamilya, kaangay man, kag amo-amo man, no? Kung anong ilang nadakaan, nga pagpadako nyo sa ila, ang mga ginpang advice nyo sa ila, ang mga values, ang gintudlo nyo sa ila. Kabay, no? Nga ti ma-carry over sa ilaman nga mga kabataan kung sila na ang magpamilya. Kag the same nga pag panikasog, pagpaninguha, and kapisan. Ang ilang ihatag to also support the dreams of their own children. Very beautiful story. Salamat gid sa pag-share mo sini sa amon, Scorpion Descartidor sang Leganes, Iloilo. We're looking forward for more stories nga imo nga ipadala kag i-share diri sa KLP. Alas 2:32 sa aton nga oras. Up next would be the story of Lola Neni sang 3rd District. Sa pagbalik sang KLP, kaupod si Tita Regine. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted. Kaduha nga istorya is from Lolo Neni, isang 3rd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo Tita Regine, labi sa aton Lord Jesus, nga aton manluluwas, kag tag-iya sa ning kalibutan, nga aton ginaestaran. Nalipay man ko, nga gindugangan niya pagid ang kabuhi ko, kag makapamati pagid sa programa mo. Tita, ang laom ko, hindi ko nagid malambot ang edad nga 70 anyos. Kaysa pagpauli ko, halin sa pagbaligya kakanin, upod ko ang bana ko, pagpanaog ko sa tricycle, nga among ginasakyan namon. Hana ko nga alsahon ang tiil ko pagpanaog sa tricycle, kay tiara siya gapungko sa likod sa driver, budali-dali yaman kagulpi nga ginalsa ang tiil ko. Grabe ang tiyabaw ko nga sa pagkasakit. Bisan ng driver sa tricycle nakibot siguro sang pagsinggitan ko. Tita Regine, ginauntat-untatan ko lang bala ini ang akon nga pagsulat kung ginatuyo ako o kung ginakapoy na ako, kag ginabalikan ko man ini. So samtang nagihigda ako subong sa hiligdaan ko, madamo lang ako sang madumduman. Sa pagpadayon, halinsad to nga December 31, 2025, daw hindi ko na maintindihan ang ginabatsyag sang lawas ko. January 25 sininga bulan, hindi nagit ko kaagwanta sa ginabatsyag ko. Hindi ko na mahulag ang lawas kag tiil ko. Amo nang ginabatsyag ko. Sa hungaw ko nga tingog, gapukaw ako sa bana ko. Hindi siya magbugtaw kung wala ko paginpakpak ang dingding sa kwarto ko. Balan mo tita, halin pa sang 2014, nagsugod pa ini. Sang maghalin ako sa ginaobrahan ko, hindi na ako gusto mag-upod ang bana ko sa pagtulog. Ay, kapin pa kung makainom sa makahulubog nga ilim noon. Sadto, may ngipon pa ining bana ko. Kung magabot ako halin sa Iloilo, una ako saka sa ibabaw sa pagtulog. Tapos inom sang bana ko, mabatian ko gid ang pang toothbrush niya. Mang spray sang perfume, magsaka. Mabatsyagan ko gid, gagatiid-tiid siya, kun bala, tulog na ako. Mabatsyagan ko na lang, ang ginaalsa niya, ang muskitero ko. Bisan adlaw, wala na iniho kasukas ang muskitero ko, tungod na hadlok ako nga makagat sang lamok. Hindi ko gid mapunggan ang pagsiling. Mano ka? Hehe, siling niya, maupod sa pagtulog sa imo Siling ko, gwa! O dayo niya, gwa. Pag dito na lang siya gatulog sa tiyangge. Gusto ko man tani, nga updan niya ko sa pagtulog, apang nahadlok ko. Basi kung ano ang himuon niya sa akon, kaya nakainom siya. Bangod bag-o lang ko, nga gin laboratory, nga ga-enlarge ang heart ko. Sa pagpadayon, nadumduman ko man, sang bag-o ako nagwa sa hospital, sang 1972, nga naghig ko ang bata ko. Ginpukaw ko siya, agud islan ang lampin sang bata. Apang, ara siya sa idalom katre gatulog. Nagbangon man siya,
Apang madamo pa nga, ha? Ano? Ano? Maano ako? Siling ko, islan mo gani, lampin sang bata ta. Apang hala pa siya pungko. Siguro wala pa siya maumpawan sa pagmurag-muragan niya. Akig na ako. Ginhaboy ko ang lampin sang bata nga may higko. Napanghilamos niya gid ang higko sang bata. Didto tita, nakita ko gid ang pagpalamula sang mata niya sa kaakig sa akon. Siling niya, ay, kung mga laki-laki lang ikaw, maguba gid ang guya mo. Gilayon niya man nagilimpyuhan ang buli isang bata namon. May isa pa gid ako nga nadumduman, Tita Regine, sang 2023, fiesta sang manggahan. Nagokupay sang jeep ang manghod ni Banahon. Kung sino ko no ang gusto magupod, maamot sang tag 100 pesos ang ulo. Pero kung si Toto, kung gusto mag-upod ni Neni, upod man. So ginatagan niya si Toto niya sang 400. 200 ibayad sa jeep, 200 ibayad sa pula nga kabayo. Balaan mo na. Sang tungang gabi na, nagsugod na sa pagpalupok fireworks. Ginauyatan ko na ang nga butkon, dalahungit sang fried chicken, hasta hindi gid matapos ang fireworks. Naghagad naman si Banahon nga mainom. Tigin agda ko siya nga, tapos mo na inom, mabalik kita sa jeep, kikalain na gid sa pamatsyag ko. Deng niya, tapuson ko na lang ni, kiduhan naman lang ni kabutelya. Ay abaw, laom ko tita, isa lang kabutelya, sangga panipa na bla, bakal niya, ay gali, duha kabutelya. Hindi man bala nun, kay ginahiwad sa pitsil. Likaw sa matabo, kung mahubog ang mga tao sa sobra nga inom, so kapila ko na siya nga hagadon, nga magpauli na. Gapaganot na magpauli. Hindi magpauli. Kay pangitaon niya paya kuno ang kaupdana niya. Tiyambal ko, pauli na taa, kami mga buot naman na sila. Ho, giikis ka na ho? Hindi ko hubog sabat niya sa akon. Hindi ko man ini siya masagnoy sa pagpauli, kay basi may iskandalo pa kami, kag mapulisan pa. Para likaw sa gamo, ginbayaan ko siya. Primero, ginbalikid ko, gasunod sa akon. Sa ulihi, nakita ko nga nagbalik. Sa huna-huna ako, baala kada. Sige ang lakat ko, laom ko, intsakto ang pagbalik ko. Pakadto sa ginparkingan sa jeep. Natalupangdan ko na lang. Ano kalawig na ninsong lakat ko? Natandaan ko pa man nga sa magsulod kami pakadto pakari sa atubangan sang hospital. Ara da ang madamo nga nagabaligya sang ilim nun. Sagwa sa atubang sang isa ka fast food chain. Ara ang reliefan kag second hand nga sapatusan. Sa ulihi, nakita ko na lang ang malawi nga display sa mga paho. Sa pensar ko do, pahurda naman Nagtalang ako, hindi ko na madumduman kung sa diin ako makadto. May nakita ako, gabaligya man namangkot ako, ma'am, din pakadto sa Nueva Valencia, sabat sang babae, sorry ma'am, pangayaw lang kami diri. Wala gi ko kabalo kung diin ang lugar nga ina. Sige lakat ko. Mayo lang kay nadumduman ko ang pulis nga amo ang makabulig sa akon. Sige lakat ko. Sa ulihi, nakakita gid man ko polis, gilayo na mangkot ko, kung diin nga way ang Nueva Valencia. Maayo kay ginsugidan ako kung sa diin ako maagi. Ginausoy ko gid ang krasada. Wala gid ko magpalingaw sang manami nga mga lantawon sa alibhon, kag sa mga gasinabay-sabay nga tawo nga sa pagkadamo. Sa sige ko nga lakat, nakita ko na ang signboard sang fast food chain. Ay, salamat sa kay Lord Jesus, ginupdan mo gid ako ang nasambit ko. Salamat sa pagtuytoy mo sa akon. Sa dayon ko nga lakat, maayo, nakita ko ang jeep sa tiya ko. Masadya, kay ara, kaupod ang kabayawan ko, mga utod ko. Bal nila, manay, ari manggali ka mo, sinupod mo din si Manoy. Siling ko, ato, gibiyaan ko. Ay, na ako kabalo kung diin na siya. Nagtalang gani ko. Ling nila, tingagibiyaan mo siya. Basi nakainom ato siya kag nahubog.
Dogin konsensya man ko sang hambal ni bayaw. Tawgan ko tani, wala naman ko load. Maayo kay gapaload si kaupod sa jeep, so nagpaload pa ako kag tawgan si apo. Ginbasol pa ako sang apo ko, kung nga agin bayaan ko si lolo nila. Gali, nagtalang man si lolo nila. Maayo lang, binakita siya nga tupad balay namon. Nagupod na lang siya. Pagabot sa jeep, nagpang-ulo-ulo siya, ginpikpik niya abaga ko, ginwaslik ko. Pagpauli namon sa balay, why kami bugnuhanay. Siya ang nag-open istorya, nga nagtalang man siya. Mayo, kagin po sulabi mo pa ang iba niya tao sang sa akon. Sabat niya sa akon, mayo kun asawa, takakay. Siling ko, hindi mo ko asawa. Siling niya, mayo kun kasal, takay. Muna sabat niya sa akon. Nagtaas ang dugo ko, tita. Nagdugang kainit kaakig ko. Siling ko, gali, wala ka gali asawa. Buwas aga patakad to sa barangay. Agod magpermahanay, nga bulagay na ta. Nagbangon ko liwat sa paghigda. Kagliwat, ginpanumdum ko siya. Ginpadumdum ko siya nga ti aga pa kami malakat sa barangay, agod magpermahanay. Sabat niya sa akon, joke ko lang to. Pero siling ko, tandaan mo, aga pa. Siling niya, joke ko lang to ni. Anad ka na lang sa katunto mo, siling ko. Abi mo, lahog ko lang to, tandaan mo. O tita, nagsaka siya sa ibabaw, nagpang-ulo-ulo. Joke ko lang to, siling niya. Sige, sakita ako, agad mo umpawan ka sa kaakig mo sa akon. Si paa ako, buhata ang tanan nga pagsakit sa akon. Maluoy ka. Hindi lang ta magpabarangay. Mahuyaman ko, kami mapamilya ng mga aputa. Mabalaan ni Inday, mahibi naman na sila nga katigulang na sa ato, nag-aaway pa kita. Ay, kasadya sa inyo ito. Gusto mo gid nga mapatay ako, how? Sabat ko. Gilayon ko ginbangunan, kag sipaon kung tani. Apang 3 lang kasipa. Sa ako nagbalik ang puwerte kasakit sang kilid ko. Hindi ko na ini maagwantahan sa kasakit. Tubdob subong, amo na ini ang ginabatsyag ko. Hindi na ako kapanghakwat sa mabugat nga bagay. Ibalik ko tita Regine, sa pagbata ko sa ikaduha ko nga bata nga nagkadto ang tikon sa paghatag sa akon financial nga bulig. Bisan tag 1K, 500, okay naman ang sa akon. Bisan ang ato sa Manila, nagduaw man sa akon. Kaysang buhi ang iloy nila, balimanghod ko, sunod ini sa akon, nagtugon, nga kadtuan nila ako diri sa Gimaras. Nagapadala man ina siya sang kwarta sa akon. Ang bata ko, ginadulong niya na ako sa simbahan kung magsimba ako. Ang apo ko kay Neneng, may buot na siya. Ang ulihi ko nga pagbisita sa ila, siya na mismo galaygay sa akon. Kung mag-go away na ako, hindi ako mag-cry. Kaya wala ko siya ginpatapos hambal. Ako ang nagtapos sa paghambal sa iya. Ikaw man, hindi ka maghibi, mag-go away na ako. Hindi ka magkabalaka sa akon. Gintugyan ko na ang kabuhi ko kay Lord Jesus. Mapauli na ako sa iya, kag kami naman dito sa langit, magkaupod. Bisan ari na lang ako sa balay. Waay gid kami, ginapabayaan ni Lord. Tita Regine, hasa na lang diri anay, kay natuyo na ako, basi matulog pa ako liwat, ang tagpadala. Lola Neni, sang 3rd District. Lola Neni, mabatyagan ko gid bala ang kaugot-ugot mo gid sa bana mo. Siguro no kay ginasunlog niya gid ikaw, ginapaugtas niya gid ikaw, tapos ikaw hala ka man kasagay ka inugtas sa iya. Sa edad niyo nga ina dapat kalma na ka mga duha, hindi ba la? And because kamo naman lang ang of the night nga duha, so dapat nagapalanggaanay na kamo. Nagaalalayanay, nagasuportahanay, kung nagasakit ang balikawang sang isa, dapat may nagadulod na pulay na, may nagamulumasahe na.
Pero ano bihambal mo kay ang bana mo hasta sa buong, no? Sige pa ang inom. So kung ginaugtasan mo gid katama. Kita mo ha, may sipaon mo siya, may singgitan mo siya, do tanan na lang ginapanghimo mo sa kaugot-ugot mo gid sa iya. Pero ti dapat, no? So sining mga tinion, kalma ka na. Kay ti hindi naman nami ang imong nga panghulag-hulag, kita mo ang balikawang mo nagasakit na kay ti ginsipa mo gid man siya, sige nabala niya ka, ginuluhan niya ka nga. Sige, sakita ako pero hindi na lang tayo magbabarangay kay luya. Daw. To kakalidlawan matuod, no? Pero may mga couples bala, no? Nga kung amo na gani sina ang edad, dira pa nga daw ido kag kuring. Kanami tani ya nga ti sweet na kamo sa isa kag isa, as in naga-alalay na ang tagsa-tagsa. Pero ti kamuya, ikaw gid especially, kay ti ginapatulan mo gid ang panunlog sa imo sang imo nga husband. Bay, ilan da siya. Dako na siya. May isip naman na siya. Panumduman na lang ang imo nga kaugalingon. Kag i-allow siya nga makaiping dira sa imo so that may mga nights nga siguro hindi man na siya hubog. So at least makaistoryahanay ka mga duha. Pero kung wala mo siya gina-allow nga ti maghuli dira sa imo, paano pa ka mo kaistoryahanay? Hindi ka man luyag nga ginapalepetan ikaw niya. Ay nako, kag basi isayati ka na ginabatsyag mo. Nakapa-check up ikaw. Masi okay man, no? Magpahilot-hilot ikaw da para nga mag-better ang imong nga sitwasyon. But most of all, nagay nakaugtas. This is the time na dapat gina-enjoy mo every moment of your life. And so, dapat reconcile mo na ang imong kaugalingon sa mga tawo. Nga daw ginaugtasan mo, like ang imong nga husband, dapat okayhay na kamo sina. And sa mga miyembros ng imong mga family, dapat at peace ka na, no? Sa sining mga tinion. Because you said, anytime, you can go. Well, tanang kita, we do not know, no? Kung saan o kita tawgon. But ang importante, ang aton nga preparasyon, sang aton nga kalag. So, enjoy life. Every moment sa imong pagmuklat sa imong mata, pasalamati. Ang Ginoo. Natingin hatagan ka pa chance. Balik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Oras naton, it is now 52 minutes after 2 o'clock. May istorya naman diri sa aton si senior citizen sa 3rd District. Dearest Tita Regine. Kumusta ka mo, mga KLP lovers? Mayadid nga hapon sa inyo nga tanan. Tita Reg, may nadumduman lang ako Kinapamangkot ko akon kaugalingon. Nga akon sa simbahan gani, mangayo kita donations, tama kaiwat ang kwarta. Pero pag may mga activities gani sa school, bongga katama. Ini realidad man, hindi lang ini marites, kundi matuon. Last Friday, may coronation diri sa amon barangay sang Miss King and Queen of Hearts in celebration of Valentine's Day. February pa inigin sulat. So antes makapili sila sang King and Queen, nag-canvassing anay, kag kung sino dako ang hulog, syempre, amo na ang koronahan. Igo nag-coronation na, makita mo gid nga super bongga ang mga gowns sa mga muses.
nagabadlak, kag daw nagahurulag-hulag ang mga colors. Super kanami gid lang tawon. Kag antes ang program, may parade anay palibot sa mga barangays, ginakarga ang mga muses kag escorts sa float, daw mga mannequins tulukon. Tama katahom. Ang observation ko lang, ini Tita Regine, kay kamahal man kuno sang renta nila sa gown, tag 3,500 to 5,000. Grabe, Tita Reg. Ano man abi akong labot kung magbongga sila. O kung gusto lang sa mga parents, present ila bata, bisan very expensive kaayo. Basta happy lang, kag mahatag ang kalipay sang bata. Sige, Tita Reg, ila na inaya discretion, May follow up kami kaina sang head namon sa catechesis. So Monday, pero nagkadto kami sa school. Pagpauli ko sang hapon, nag-view ako sa Googles, basta may letter ako nga nakaschedule basahon, pero wala man gali. And nakarelate ako. Ang nakarelate sa akon, amo ang story ni student mom sang Lambunaw, nga ang virtues, generosity, and kindness. Para sa akon, very rare lang ina nga may mga tao nga amo sina ang ugali. Super kanami, Tita Reg, kagka-unique sang ginabuhat nga little kindness, apang dako na ina nga bulig sa mga less fortunate brothers and sisters naton. Imagine, kada magtigang may isa kahakop nga bugas i-separate para pag masupot na gani ihatag sa mga utod nga haluson makabakal sang bugas. Di ba kanami, gid? Tani amo man kita sina concerned to the needs of others. Manami gid na nga idea ni Ma'am, student mom of Lambunaw, ang nakabati sini kag may maalwan man sang tagipusoon, mabuksan man ang tagipusoon kag maghimo sang sumo sini. Hanggod gid ang aton nga reward sa langit. Kag paagi sa KLP, ma-disseminate man ang information kag ang mga utod naton nga medyo matig-a ang tagipusoon, ma-motivate man to do the same. Di ba, Tita Reg, kanami gid? Para sa akon, we are only temporary citizens here on earth. Wais ang tawo nga nagakabato sa sining kalibutan. Tanan kita mga tubang sa aton mahal nga Dios. Himuon naton ang kaayuhan kag maging mabinantayon kita sa tanan nga tion. Muna ang ginasiling sa kasulatan, we must be vigilant enough kay waay gid kita idea kung saan o mag-abot si kamatayan. Ang tanan naton nga desires, pwede naton ina mahimo tanan, apang dapat gid may ihatag man kita sa Ginoo. Tingwaon gid naton permi ang pagkaon sang aton mga kalag. Full diet kita physically, apang ang aton kalag ginagutom, kay bisan simba hindi naton mahimo. Hindi man ako Diyos, pero mabatyagan na naton ang nagakalaktabo sa aton palibot. Ayhan ginapabatsyag ni kita sa mahal nga Diyos para magbag-o na kita. Naagyan na naton ang tama kabudlay during COVID time, pero wala gid kita pagbag-o. Mga kabataan naton subong ay na respect sa mga parents. Hindi man tanan, apang damo gid ang wala naga-obey sa parents. Suguon mo, wait lang bala. Pero kung sila na ang magkinahanglan o kung magpangayo, lagi-lagi. To hindi, kung ma-imagine, ang mga teenagers subong, puro lang pangalipay. Bago lang nagtubo ang kuyos, may bana or asawa na. Diin makutot, kundi kay nanay kag tatay. Ay handala na sang panahon subong, Tita Reg. Sige muna akon pananawan sang existence naton subong. Hindi strong ang aton pagtuo kag ara lang sa palibot naton ang panulay, hindi naton makita. Tiway na ako space, Tita Reg, para sulatan, so diri na lang anay hasta. Thanks gid sa pagbasa sa akong sulat and kind regards lang sa mga suki kay nagasubaybay sang KLP. This is Senior Citizen of 3rd District. Salamat gid Senior Citizen sa mga manami mga panugyan as always kagang imo nga mga keen observation sa mga nagakalatabo sa aton nga palibot. And I'm sure happy man si student mom nga tinang-inspire niya ikaw sa iyang share diri sa aton. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya that could inspire all of us, please share and email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Enjoy na mga masunod nga mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Salamat gid sa inyo. Of course, balikay kita tomorrow. See you again sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.